ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-28 sa buwan ng Marso, taong 2025. We only have 45 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng mga balita. Sa mga pangunahing balita, daan-daang libong mga Pilipino inaasang makikibahagi sa prayer rally at motorcade bilang global tribute kay dating Pangulong Duterte ngayong hapon. United States Defense Chief muling tiniyak ang ironclad commitment sa Pilipinas sa ilalim ng Trump administration. Ang dalawang warship ng Pilipinas aasahang ipapadala sa susunod na buwan. Department of Information and Communications Technology nakabantay naman sa panibagong 14 na kaso ng hacking na nakitaan ng koneksyon sa unahong pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sa ating 2025 elections update, voters information sheet na kumpleto ng iimprenta ng Commission on Elections. Ang pag-distribute naman sa mga ito, target matapos sa ika-30 ng Abril. Sa ating provincial report, abangan humamay ang mga supporter ni dating Pangulong Duterte dyan sa may Davao City, nagsagawa ng manyanita para sa kaarawan ng dating Pangulo. At sa ating international news naman, old relationship ng Canada at United States tapos na ayon yan kay Canadian Prime Minister Mark Carney. I-update din po tayo mamaya sa ating sports balita. Ito hong laban nitong si Alex Yala kay world number 4 Jessica Pegula sa nagpapatuloy pa rin na Miami Open. Nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Libu-libong mga Pilipino ang asahang makikibahagi sa global tribute kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ngayon pong araw kasabayan ng kanyang ika-80 kaarawan. Ayon sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, nakatakda ang mga serye ng rally sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa Mindanao area, mga kabombo, meron pong 45 o mga 45 na lugar ang pagdarausan ng prayer rally kung saan sa Davao City ay inasahang dudumugin po ito ng mahigit sa 100,000 na mga supporter o mahigit 100,000 na mga supporter. Inorganisa naman ang hanggang sa 20 lugar sa bahagi ng Visayas upang magsilbing host na malawakang rally. Dito sa Luzon, inasahang 15 lugar ang magsisilbing venue, pangunahin na po sa May Paco Arena at Liwasang Bonifacio sa lungsod huyan ng Maynila. Inasahang ganap na alas 3 ng hapon ay sabay-sabay na magsisimula mga ito kung saan ang mga supporters ay inasahang magsusuot ng berdeng damit. Maliban ho sa Pilipinas, inasahan ding makikibahagi ang mga Pilipinong supporter ng dating Pangulo mula sa iba't ibang dako ng mundo. Una kasing nag-organisa mga overseas Filipino workers ng sariling pagtitipon tulad ho ng mga nakabase dyan sa may Europa, dito sa Asia, dyan sa may Middle East at maging doon po sa may Amerika. Iginiit ng isang ekonomista na hindi makakaapekto sa ekonomiya ng bansa ang planong Zero Remittance Week ng ilang overseas Filipino workers bilang protesta sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa eksperto, kahit maipatupad ang isang linggong remittance boycott, pansamantala lamang ang epekto nito dahil kailangan pa rin ng mga pamilya ang pera. Anya kahit mawala ang $185 million na maaaring hindi maipadala, hindi ito sapat upang maapektuhan ang halaga ng piso interest rate, lalo't may $106 billion na reserba ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala nagbabala si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na maaaring buwisan ng OFWs kung itutuloy nila ang protesta. Sinang-ayunan nito ng analyst na si Herman Tiu Laurel na nagsabing posibleng magdulot ng krisis ang matagalang remittance boycott kung hindi aaksyonan ng gobyerno. Binatikos naman ni Senator Coco Pimentel ang panukalang pagbubuwis sa mga overseas Filipino workers. Iginiit na may karapatan silang gamitin ang kanilang pera kung paano nila nais. Anya hindi sila bayani dahil lang sa pagpapadala ng pera, kundi bayani sila dahil sa kanilang pagsisikap at sakripisyo para sa pamilya at bayan. Dako tayo dyan sa may Palasyo Malacanang. Itong si US Defense Chief muli pong tiniyak ang ironclad commitment sa Pilipinas sa ilalim po yan ng Trump administration, habang si Pangulong Marcos muli pong binigyang diin ang kahalagahan ng partnership sa pagitan ng US at ng Pilipinas. May live report dyan si Bomboana Soberano.
Bombo Genesis, muli ngang binigyang diin ni U.S. Secretary of Defense Pete Hegseth ang ironclad commitment ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim ng Trump administration. Sa courtesy call ni Hegseth kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang kaninang umaga, ipinahayag nito ang patuloy na suporta ng Amerika sa Pilipinas hindi lang sa aspetong pang-ekonomiya kundi pati sa militar. Layo ng pagbisita ni Hegseth sa Pilipinas ay palakasin ang alliance at partnership ng dalawang bansa tungo sa malaya at bukas na Indo-Pacific region. Binigyang diin din ni Hegseth ang kahalagahan ng partnership ng dalawang magkaalyadong bansa, lalo na sa deterrence o pagpigil sa mga banta na kinakaharap ngayon ng Pilipinas mula sa China. Bibisitahin din ni Hegseth ang mga US troops na nandito sa bansa habang siya ay nandito sa Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni US Secretary of Defense Pete Hegseth. Here in a meaningful military-to-military cooperation, which we have great interest in expanding even more, where it is mutually beneficial, which is critically important. Because as we've talked about, peace through strength is a very real thing. Deterrence is necessary around the world, but specifically in this region, in your country, considering the threats from the Communist Chinese, and that friends need to stand shoulder to shoulder to deter conflict, to ensure that there's free navigation, whether you call it the South China Sea or the West Philippine Sea. Recognize that your country has stand very firm in that location and in defense of your nation. So we are honored to be here. Our whole team is honored to be here to engage in even deeper conversations about partnership in detail. And thank you for your leadership in being a friend to the United States. We look forward to many more opportunities to work together. Samantala, lubos naman nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika sa patuloy nitong suporta sa Pilipinas. Sinabi ni Pangulo na itinuturing niyang isang mahalagang mensahe ang pagbisita ni Secretary Hegseth sa bansa, lalo't inuna pa nito ang Pilipinas sa kanyang pupuntahang nasyon dito sa rehiyon. Pagpapakita diyan niya ito, sabi ng Pangulo, ng matibay na pangako ng Pilipinas at Amerika na patuloy na magtutulungan upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon, lalo na sa West Philippine Sea. Inihayag din ng Chief Executive na itinuturing ng Pilipinas ang mahalagang pagpunta sa bansa ni Hegseth. Ito'y sa gitna ng tinatahak na masalimuot na sitwasyon kung pag-uusapan ang geopolitics. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. The United States is something that is inherent with most Filipinos, considering the relationship that we have had over 100 years in various forums. And you are our only treaty partner, and have and continue to be a supporter for peace in this part of the world. And we have always understood the principle that the greatest force for peace in this part of the world would be the United States, and that is why it is very important. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang. Bombo Genesis. Hindi pa fresh pa sa alaala ng public yung nangyaring pag-uusap nitong sina Pangulong Trump at itong si Ukrainian President Zelensky, kung saan naging tensyonado ito. Itong pag-uusap ni na Pangulong Marcos at itong si Secretary Pete, wala namang nakitang tensyon kahit papaano. Alam mo, Bombo Genesis, iba yung aura kanina ni Secretary Pete Hegseth. Dahil lively yung pag-uusap, naging yung puno ng ngiti ang pag-uusap nila sa pagharap nilang dalawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dito nga sa loob ng palasyo ng Malacanang. So wala tayong nakikitang tensyon at yung nakikita natin sa kanya ay excitement, Bombo Genesis, na makausap ang Pangulo at maging ang iba pang mga opisyal ng pamahalaan. Sige. Maraming salamat, Bombo. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Sober nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, inaasahang maipapasakamay na sa Pilipinas ang dalawang brand new na 3,200-ton warship na parehong gawa sa South Korea.
Ito ay matapos na opisyal na isagawa ang launching ceremony sa isa sa mga nabanggit na warship sa HD Hyundai Heavy Industries Naval Shipyard sa Ulsan, South Korea. Ayon sa South Korean Embassy sa Manila, ang naturang aktibidad ay dinaluhan ni na Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Bronner Jr., Philippine Navy Chief Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espelita, Department of National Defense Undersecretary for Acquisition and Resource Management Salvador Melchor Mison Jr. at mga kinatawan ng Hyundai Company. Ang unang barkong pandigma ay tatawaging BRP Diego Silang. Ito ay ipinangalanan sa Pilipinong bayani na nakikipaglaban sa mga Espanyol noong kalagitnaan ng 1700s hanggang sa tuluyan na siyang napatay noong 1763. Ayon sa Korean Embassy, ang BRP Diego Silang ay sister ship ng BRP Miguel Malvar na una na ring umalis sa naturang shipyard patungong Pilipinas at inaasahang darating sa Subic Shipyard sa ika-8 ng Abril. Ang dalawang corvette ay mayroong anti-ship, anti-submarine at anti-aircraft capabilities. Bahagi ang mga ito ng 28 billion pesos contract sa pagitan niya ng Department of National Defense at Heavy Industries na pinirmahan noong taong 2021 at magiging bahagi ng Fleet Modernization Project ng Philippine Navy. Bombo Weather Update. Update ho muna tayo sa maging lagay po ng ating panahon. Mga kabombo, lalo pa pong dumami yung bilang ho ng mga rehiyon na nahaharap sa bantahon ng mga pagbaha o posibleng mga pagbaha ngayon pong araw, Marso 28. Dahil po yan sa patuloy na pag-iral nitong low pressure area sa karagatang sakop ho ng Mindanao. Ito ho ay halos 100 kilometro ang layo mula sa kalupaang sakop po ng Northern Mindanao. Mula ho sa dalawang rehiyon kahapon at ito ho yung Caraga at Eastern Visayas region, na idagdag pa po ang Northern Mindanao sa listahan ng State Weather Bureau na mga rehiyon na posible pong ulanin at magkaroon ng pagbaha. Kinabibilangan po ito ng Region 8, ito ho'y mga probinsya ng Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Samar Province, ang Southern Biliran o Biliran. Sa Region 10, ang Northern Mindanao, maaari pong apektado o maapektuhan ng Lanao del Norte, Camiguin, Misamis Occidental, Misamis Oriental at maging ang probinsya po ng Bukidnon. Diyan pa rin sa Mindanao, apektado ho ang Caraga Region o Region 13 na kinabibilangan po ng Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Agusan del Norte at maging ang Surigao del Sur. Ayon sa Weather Bureau mga kabombo Caster Nation, maaari hong umapaw ang mga kailugan dahil yan sa tuloy-tuloy ng mga pagulan dulot po ng low pressure area. Gayunpaman, posible ito na rin ang huling General Flood Advisory na ilalabas ng Weather Bureau kaugnay ho nito kung wala ng significant rain na dulot ng mahinang sama ng panahon. Sa iba pang mga balita mga kabombo at Star Nation, ang Department of Information and Communications Technology ay nakabantay sa panibagong 14 na kaso ng hacking na nakitaan ng koneksyon sa pagkakaaresto ng International Criminal Court kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ang motibo naman ng mga hackers ay may magkakalintulad. Narito ang detalye sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Information and Communications Technology ang pagbabantay ngayon sa panibagong mga kaso ng hacking na kanilang nadiskubre, kung saan may naitala silang 14 attempts kasunod ng naganap na pagkakaresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Undersecretary Jeffrey Ian D. ng Department of Information and Communications Technology, kinumpirma niya na mayroon silang napansin na spike o pagtaas sa hacking attempts na kanila naman ngayong mahigpit na binabantayan. Ayon sa kanya, target na mga ito na perwisyuhin o guluhin ang mga web pages na gamit ng gobyerno, partikular sa pag-atake ng mga local government units o LGUs na nakitaan ng kahinaan sa ginagamit na system. Ilang linggo pa lang naman na nakalilipas, hindi wala pang halos isang buwan. But it seems that, let me clarify that these are attempts. Hindi ibig sabihin tumagos, but we received we saw a spike dun sa mga attempts, lalo sa local government units. Hindi ko lang alam yung eksaktong numero, but on top of my head right now, there are at least 14 cases that we are handling regarding possible attempts to hack government. Dagdag pa ng naturang Undersecretary, napansin rin ang pagkakahalintulad sa motibo ng mga hackers kung bakit nila ito ginagawa. Aniya, karamihan sa kanila ay papasukin lamang ang web pages at magpapakalat ng mga mensaheng may koneksyon sa pagkakaresto ng dating Pangulo.
kung saan sa eksklusibong pagkakataon ipinakita ng personal ni Undersecretary Jeffrey Iandi ang listahan na naglalaman ng mga contents na ipinapakalat. Bababasa sa kopya na kanyang binahagi sa atin mga mensaheng nagpapakita ng suporta sa nadetelang Pangulo at may magkakapreho pang mensahe na Free Tatay Digong. Ang target nila is to deface it para ipahiya ang gobyerno at ipalabas ang kanilang mensahe tungkol doon sa naganap na paghuhuli sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Paglilinaw naman ni Undersecretary Jeffrey Iandi na kasalukuyan pa rin nila itong iniimbestigahan at patuloy ang pagkalap ng impormasyon kasunod ng mga isyu ngayon sa bansa. Tiniyak din niya ang pakikipagtulungan ng kagawaran sa mga law enforcement agencies at sinabing isusumite sa mga ito kung anumang impormasyon pa ang kanilang makalap. We will submit the whatever information that we have to the law enforcement agencies. Ang DICT naman chairs the Cybercrime Investigation Coordinating Center. So sa ngayon we're still completing our staff work and our investigations, and we'll turn them over to the law enforcement. Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na tayong 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Malinaw umunong betrayal of public trust ang pagkabigo nitong si Vice President Sara Duterte na maipaliwanag ang mga questionableng pangalan na binigyan nito ng kanyang confidential fund. Ayon po yan sa isang miyembro ng House Impeachment Prosecution Team. Ayon kay House Majority o Deputy Majority Leader Lawrence Defensor ng 3 Distrito ng Iloilo, maraming pagkakataon na sinayang itong si Vice President Duterte para maipaliwanag ang ginawang paggamit ng kanyang confidential fund na may kabuang halaga na 612.5 million pesos sa ilalim ng Office of the Vice President at Department of Education na dati niyang pinamunuan. Ang kanyang pahayag ay kasunod na rin ng pagsisiwalat ng ilang mababatas sa bagong mga questionableng pangalan na nakalista na tumanggap umano ng confidential fund ng Department of Education, gaya ho ni na Amoy Leo, Fernan Amoy at Jug de Asim. Ang mga pangalan na ito ay dumagdag pa sa mahaba-habang listahan ng mga pangalan na una pong isinumite para bigyang katwiran ng ginamit na ₱1 confidential fund ng Department of Education. Bukod sa pinakasikat na Mary Grace Piatos, ilan pa sa Budol Gang, sina Renan Piatos, Piatos Lim, Xiaome Ocho, J. Camote, Miggy Mango, at 5 individual na may pangalang Dodong, yaong mga beneficiary umano ng confidential fund ng Office of the Vice President. Sa 1,972 na nakatanggap ng confidential fund ng Office of the Vice President, 1,322 ang walang record ng kapanganakan, 1,456 ang walang record ng kasal at 1,573 ang walang record ng kamatayan. Nauna hong isiniwalat itong si Manila Representative Joel Chua, siya pong tumatayo bilang tagapangulo ng House Committee on Good Government and Public Accountability na 405 o 405 mula ho sa kabuang 677 na pangalan ang nakatanggap ho ng confidential fund ng Department of Education sa ilalim ni Vice President Sara Duterte ang walang record ng kapanganakan na isang indikasyon na may mga pangalan na pineke. Wala pang formal na paliwanag itong si Vice President Duterte hanggang sa ngayon. Sa pinakahuling panayam sa kanya doon ho sa may The Hague, tumanggi siyang patutuhanan ng naturang record dahil sa posibleng issue umano ng chain of custody. Inasa namang formal na magpupulong ang Senado bilang isang impeachment court. Yan po'y gaganapin sa Hunyo, kaugnay ng gagawing paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Nagbabala si House Prosecutor Lawrence R. Defensor ng 3 Distrito ng Iloilo na hindi pwedeng isantabi at baliwalain na lamang ang bigat ng pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte laban kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil walang sesyon ng Kongreso at panahon ng kampanya. Binigyan din ni Defensor na ang banta sa buhay ng Pangulo na kasama sa Articles of Impeachment ay nangangailangan ng agarang aksyon at dapat mas unahin kaysa anumang politikal o institusyonal na pagkaantala. Muli niyang binigyan diin ang bigat ng aligasyon. Ibinasura niya ang mga pagkakatangkang ihambing ang issue sa retorika na ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Hindi rin anya dapat itong ihambing sa mga retorikang binibigkas ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Defensor na dapat magkaroon ng pantay na pananagutan ng mga opisyal ng pamahalaan at ordinaryong mamamayan. Bilang tugon naman sa aligasyon na pinopolitika lang ang impeachment at para sa kanilang sariling interes, tugon ni Defensor, hindi lahat ng congressmen sa Kamara ay pabor sa ginawa ni dating Pangulong Duterte. Inilahad niya ang lahat o ang ilang panukalang batas na kanyang tinutulan noong administrasyon ni Duterte, gaya ng Anti-Terrorism Bill at ang pag-amyenda sa Dangerous Drugs Act. Binigyan din ni Defensor ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tiwala ng publiko sa pinakamataas na lider ng bansa. Meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Update ho tayo sa ilan pang mga development ngayon pong araw mga kabombo. Ito hong Voters Information Sheet na kumpleto na hong iimprenta ng Commission on Elections. Habang yung pagdidistribute ho dito ay target hong matapos hanggang sa Abril at 30. Uling araw po ng Abril. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, natapos ng iimprenta ng Commission on Elections sa tuwang National Printing Office sa mga Voters Information Sheet na ipapamigay sa kada isang botante para sa halalan sa Mayo. Natapos nila ang mahigit 68 million ng mga Voters Information Sheet sa loob ng 47 days. Ang Voters Information Sheet ay 4 na pahinang gabay para sa mga botante. Nakalagay na rin dito ang kanilang pangalan, polling precinct number, lugar kung saan sila boboto, kumpletong listahan ng mga kandidato at mga gabay sa pagboto. Ito ay maaari nilang dalhin mismo at magsilbing kodigo o cheat sheet nila sa araw mismo ng halalan. Sinigurado ng komisyon na lahat ng mga botante ay mabibigyan nito. Sa katunayan, ang mismong mga tauhan ng COMELEC ang mamimigay nito upang maiwasan din na mahaluan ng pamumulitika. At ang pamimigay ng mga VIS ay nagsimula na at inaasahan na matatapos ito sa April 30. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Po, ang Voters Information Sheet. Gusto ko lang pong ipaalala sa mga kababayan natin, dapat makatanggap kayo ito mula sa local COMELEC ninyo. Hindi po mula sa barangay ninyo. Sapagkat hindi po namin ito pinapadaan sa ating mga barangay kung hindi kami po mismo ay nag-hire ng mga tauhan na magsisilbi at magpapatanggap nito sa inyo. 4 na pahina po itong Voters Information Sheet na andyan po ang pangalan ninyo, na andyan yung inyong precinct number, kung saang elementary school o paaralan kayo boboto. Na andyan din po ang mismong araw kung kailan kayo boboto at na andyan din po yung mismong hakbang pagka kayo ay boboto. Sa loob at hanggang sa labas, naandyan naman po ang listahan ng mga national at local candidates kasama ang party list. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, sinabi rin ni Garcia na sa pamamahagi ng VIS, may pipirmahan muna ang mga botante bago makuha ito. Paglilinaw niya na hindi ito gagamitin sa ibang aktibidad at ligtas na pumirma rito. Anya, may mga nakakarating kasi sa kanilang mga reports na ito raw ay sinasabi na para sa People's Initiative. Binigyan din ng komisyon na hindi ito totoo. Ang kanilang pagpirma ay para lamang sa pagtala ng komisyon na napamigay na ang mga Voters Information Sheet. Kaugnay niyan, pakinggan muli natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ipipirmahan po, kaya po huwag po matatakot. Pagka po nakatanggap kayo ito, okay na po pumirma. Hindi po makakapaningil sa amin yung nagpa-receive sa inyo kung wala kayong pirma. Hawa na lang po natin dun sa nagpapapirma. Okay lang po pumirma, hindi po gagamitin yon sa kung saan man. Sa kung yung mga sinasabi po kasi ng iba, baka daw gamitin sa PI, People's Initiative, o yung mga iba pang mga aktibidad na naandyan. Hindi po yun magagamit. Yung po ay para sa amin, para sa COA. Para pag nagbayad kami, sigurado yung binayad namin yung nakabase doon sa bawat tao na pinatanggapan nito. Mula sa National Printing Office, Pumisa. Quezon City, Bombo Genesis. Paano yung pag-check dito kapag halimbawa papasok yung isang botante doon sa voting precinct and then hawak-hawak na yung kanyang sheet na binigay nga ng Commission on Elections? 4 pages yan eh. So titignan pa ba ito ng mga inspector doon sa loob ng presinto?
Actually, no, Bombo Genesis, katulad nung nasabi ni COMELEC Chairman Garcia kanina sa pagpapaliwanag niya, inabisuhan niya na rin yung mga tauhan, no, yung mga magiging electoral board members sa araw mismo ng halalan, na kapag ito yung hawak nila na papel na papasok sa presinto, agaran nila itong papayagan. Ngunit hindi rin naman niya pinagbabawalan, no, na baka may iba na naman silang kodigo or may cheat sheet o may iba silang ginawang papel. Papayagan naman nila ito, pero paglilinaw lamang, no, ng Commission on Elections, bawal ang mamigay sa mismong labas ng presinto nitong mga kodigo o cheat sheet o itong mga sinasabi nga nilang sample ballot, Bombo Genesis. Yun nga yung tanong dito, Bombo Isa, no. Halimbawa, doon sa local level kasi may mga politiko, no, may mga kandidato na nagbibigay ng mga information sheet, nakalagay din doon information sheet, and minsan ginagaya itong binibigay ng Commission on Elections. 4 pages ito, minsan binibigay 2 pages lang, pero parang gayang-gaya. So paano yan? I-check ba yung authenticity ng sheet na gagamitin ng mga botante? May mga mag-check ba nito? Or paano yung magiging sistema dito kung na-explain ni Chairman Garcia? Bombo Genesis, no, katulad nung sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kanina, may mga impormasyon kasi talaga na sa commission lang manggagaling. So meaning hindi lahat, no, katulad na lamang ng mga address, polling precincts, ganyan, hindi lahat yan mabibigay sa publiko. Kaya tiwala sila, no, na itong voters information sheet na ipapamigay sa mga botante, meron silang mga tinitignan, no, na talagang kunwari mga logo o kaya yung mismong layout, no, Bombo Genesis. At saka katulad din ng sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, may mga impormasyon na hindi alam ang mga publiko na ang COMELEC lamang ang nakakaalam. Kaya dun pa lamang, no, Bombo Genesis, tinayak talaga nila na hindi ito magagaya. At paglilinaw niya naman na hindi rin naman talaga nila pinagbabawalan na magkaroon ng mga sample ballots o iba pang kodigo ang mga botante. Ang kanilang tinitignan lamang, no, kung kaya na itong voters information sheet na lamang ang madala ng mga botante dahil nga ay ito ay kompleto na ng mga impormasyon na kailangan nila, ito na lamang ang dalhin sa loob ng presinto sa araw ng halalan, Bombo Genesis. Ang maalala ko dun sa mga nakalipas sa mga coverage natin, no, sa Bombo Radio Philippines, minsan may mga nakikita tayo na parang ganito, yung pinapakita natin kanina, Bombo Isa, and minsan nakalagay na doon yung pangalan ng mga politiko. So yung mga yon binibigay ng mga kandidato mismo doon sa mga botante a few days before yung mismong halalan. So hopefully hindi rin to yung mangyari, ano? Baka mamaya sabihin ng mga botante, ito yung binigay ng COMELEC, yun pala binigay ng mga kandidato wherein doon na mismo nakalista yung pangalan. Hopefully hindi naman mangyari ito, ano? Sakali. Yes. Oo, no, Bombo Genesis. Kasi katulad nga rin ng sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wala nang dahilan talaga para pa talagang tumanggap nitong mga sample ballots. Kasi itong voters information sheet nga ay talagang kumpleto na ng mga kailangan na impormasyon ng mga botante natin para sa halalan, no, sa Mayo 12, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Mula sa National Printing Office, Quezon City, Bombo East sa Cotaner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, umalis na ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard para sa 3 linggong port visit sa Thailand, Malaysia at Vietnam bilang bahagi ng pagpapalakas ng ugnayan sa mga kalapit na bansa sa ASEAN. Pinangunahan ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang send-off ceremony sa South Harbor, Manila noong Marso 27. Ayon kay Gavan, layunin ng misyon na palakasin ang maritime safety at security sa rehiyon. Tatagal naman ang pagbisita hanggang Abril 20 kasabay ng paghahanda ng Thailand Maritime Enforcement Coordinating Center sa pagiging host ng ASEAN Coast Guard Forum 2025. Sa bansang Malaysia naman, makikipagpulong ang Philippine Coast Guard sa Malaysian Maritime Enforcement Agency upang palawakin ang kooperasyon sa maritime security. Samantalang pagbisita sa Vietnam ay bahagi ng pagpapatibay ng Memorandum of Understanding on Maritime Cooperation na nilagdaan ng Philippine Coast Guard at Vietnam Coast Guard noong Enero 2023 bilang pagtanaw ng utang na loob sa makasaysayang pagbisita ng Vietnam Coast Guard sa Pilipinas noong Agosto 2024, magbabalik bisita ang Philippine Coast Guard sa Hanoi. Bukod sa bilateral meetings, magsasagawa rin ang Philippine Coast Guard ng maritime exercises tulad ng search and rescue operations, communication exercises at iba pang aktibidad na magpapalakas ng tiwala at pagkakaisa sa mga Coast Guard ng ASEAN. Meron na ho tayong 30 minutes makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Kinumpirma ngayon nitong si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na hindi pagkalugi sa pagsasaka ang dahilan ng pagpapakamatay ng dalawang magsasaka sa Nueva Ecija. Una kasing lumutang mga kabombo itong naturang isyu kung saan ay isang magsasaka ang umano'y nagpakamatay sa bayan po ng Gimba at isa rin ang sinasabing nagpakamatay sa may bayan po ng Talavera kung saan dinibdib umano ng mga ito ang pagkalugi nila o labis nilang pagkalugi sa sakahan. Pero paglilinaw nitong si Director Santiago, hindi pagkalugi sa sakahan ang dahilan ng pagpapakamatay ng dalawa. Batay na rin sa kanilang serye ng pagsisiyasat sa pangunguna ng National Bureau of Investigation Central Luzon. Natuklasan sa investigasyon na ang walang o etuhong pagpapakamatay o wala daw hong nangyaring nagpakamatay sa may Talavera at sa halip ay dalawa ang nagpakamatay na magsasaka dyan sa may bayan po ng Gimba. Lumalabas pa sa investigasyon na ang dalawang magsasakang nagpakamatay ay may personal na problema kung saan ang isa rito ay may iniindang matinding sakit at matagal na umano niyang nais kitilin ang kanyang buhay. Ang isa naman dito ayon kay Director Santiago ay labis na dinibdib ang umano'y pang-iiwan sa kanya ng kanyang asawa. Sa katunayan niya nakausap pa ng National Bureau of Investigation yung mga pamilya ho ng dalawang magsasaka. Ang pamilya ng isang biktima niya ay nagagalit pa dahil bakit daw kinakapitalize ang pagkamatay ng kanilang kaanak. Samantala, pareho namang walang sinasakang farm ang dalawa, batay na rin sa natuklasan ng National Bureau of Investigation. Muling nakapagtala ng 12 pagyanig mula sa Bulkang Kanlaon at ito ay nai-record sa nakalipas na 24 na oras. Base yan sa mga monitoring device ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nagkaroon din ito ng sulfur dioxide flux, unang umabot sa 1,600 na tonelada. Ang steaming plume ay may taas na 100 metro na napadpad sa kanluran. Nananatili din ang ground deformation o pamamaga ng bulkan. Sa ngayon, umiiral pa rin ang alert level 3 at bawal pumasok ang mga residente sa 6-kilometer permanent danger zone. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 28 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Ang Metropolitan Manila Development Authority pinag-aaralan ng posibleng kaso na isasampa doon ho sa Grupo Manibela dahil yan sa naganap na pagkuyog sa mga personnel ng naturang ahensya. Makibalita ho tayo mga kabombo sa mga development dito sa pamamagitan ni Bombo Bea Peniza. Kasalukuyan ng pinag-aaralan ang mga kaukulang kaso na Manibela dahil sa ginawang pagkuyog ng mga miyembro at mga personnel ng ahensya na nagsasagawa ng clearing operation sa Connecticut Street sa bahagi ng Mabuhay Lane. Ni Romando Don Artes, mariing na kinokondena ng kanilang pamunuan ang ginawang pagkuyog ng mga miyembro ng grupo sa kanilang mga tauhan na siyang tinutupad lamang anya sa kanilang mandato. Paliwanag niya nasa legal team na ng kanilang ahensya ang kaso at nakikitang isang paglabag at anya isang assault into the authority ang mga naging action na ito ng Manibela. Pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Don Artes. Team natin yung pwedeng aralan ng legal team natin yung pwedeng ikaso. Una-una, assault sa person in authority, yan yung kanilang ginawa na pambabato, paghampas. Kami naman po ay nagpapatupad lamang ng aming tungkulin. Okay. Larang ng grupo ang kanilang mga dalang pampasaherong jeep sa mga lansangan at Balikan po natin mamaya ang linya ho ni Bombo Bea Peniza mga kabombo. Kaugnay pa rin po dito sa plano ho ng Metropolitan Manila Development Authority na paghahain, posibleng paghahain po ng kaso laban ho dito sa Grupo Manibela. Maalala ho ninyo, from Monday hanggang Wednesday, ngayon pong linggong ito, isinagawa ho ng Grupo Manibela ito hong 3 araw na tigil pasada bilang pagtutol pa rin dun sa una hong inilabas ng Department of Transportation na sinasabing bilang o yung porsyento ng mga jeepney operators and drivers na nakapag-consolidate na pero tinututulan po ito ng Grupong Manibela. Abangan po yan pa rin mamaya. Inihayag ng Bureau of Fire Protection ng Makati City ang kahalagahan sa pakikipagbahagi ng publiko na maging maalam hinggil sa sunog ngayong National Fire Prevention Month. Bagamat ilang araw na lamang at papasok na ang panibagong buwan, patuloy pa rin ang kanilang paanyaya ng pagkikiisa sapagkat mahalaga din umano ang papel ng mga komunidad. Ibinahagi mismo ni Fire Senior Inspector Van Arnel Pakatang, ang Chief of Fire Prevention Section ng Makati City Fire Station, na ang pagiging handa sa sunog ay hindi dapat pang-isahang gawain lamang, kundi kailangan ito'y sama-sama. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Fire Senior Inspector Van Arnel Pakatang.
Gaya nga po ng laging sinisigaw ng Bureau of Fire Protection, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dahil po ang kaalaman sa sunog, yung pag-iiwas sa sunog ay hindi lang po nakataas sa Bureau of Fire Protection, mas malaking factor po ang Kaugnay pa rito, sinabi naman niya na sa kabila ng mga naitatalang insidente ng sunog sa lungsod ng Makati, anyay ito ay mas kaunti kumpara nakaraang taon, kung saan nasa 44 pa lamang ang fire incidents ngayong taong kasalukuyan, habang 65 naman ang naganap na sunog noong taong 2024 sa kaparehong quarter. We are very fortunate na mas mababa po ang ating fire incident this year 2025 during the first quarter, no? So for the last quarter meron po tayo last year first quarter meron po tayong 65 na naitalang mga sunog dito po sa Makati compared po sa 44 ngayong January to present ng 20. Bahagi pa yan ang pahayag ni Fire Senior Inspector Van Arnela Pacatang ng Chief Fire Prevention Section ng Makati City Fire Station. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ni House Sergeant at Arms Retired Police Major General Napoleon Taas ang pag-aresto kay Bawan Mayor Ryan Dolor sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sa Pasay City. Si Mayor Dolor ay dumating sa Pilipinas sakay ng Philippine Airlines flight mula sa Los Angeles, California. Siya po'y inaresto ng mga tauhan ng Office of the House Sergeant at Arms, katuwang ang House of Representatives Liaison Office, ang Airport Police, Criminal Investigation and Detection Group at ang Bureau of Immigration. Ang arrest order laban kay Dolor ay inilabas kasunod po ng contempt order ng House Committee on Public Accounts na pinamunuan ni Congressman Joseph Stephen Paduano ng Abang Lincoln Party List at kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco. May petsa ito mga kabumbo ng Marso 17 ng kasalukuyang taon. Si Mayor Dolor ay nakontempt dahil po yan sa paglabag umano sa Section 11, Paragraph A ng House Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, kaugnay ng hindi pagdalo sa pagdinig ng walang legal na batayan. Ayon kay Taas, binasa kay Dolor ang utos at ipinaalam sa kanya ang kanyang constitutional rights at sumailalim sa medical check-up bago dinala sa detention facility ng Kamara de Representantes. Ang contempt order laban kay Dolor ay nag-ugat sa paulit-ulit itong hindi pagdalo sa pagdinig ng House Committee on Public Accounts na nag-iimbestiga sa privatization ng Bawan Waterworks System. Ayon sa komite, nakapaglabas ito ng 3 imbitasyon, isang show cause order at isang sampina bago pa naglabas ng contempt order. Ang tanggapan nitong si Mayor Dolor ay nagpadala ng kopya ng Travel Authority ng alkalde na pirmado naman itong si Batangas Governor Herminildo Mandanas. Nakasad dito na si Mayor Dolor ay papunta ng Estados Unidos mula Marso 11 hanggang sa Marso 26 para yan sa medical reason. Kinwestiyon naman ng mga mambabatas ang kawalan ng medical record sa pagtukoy sa particular na kondisyon o itong medical condition nitong alkalde. Nagpahayag din ng pagdududa itong si Congressman Keith Flores dahil itinaon ng pag-alis itong si Mayor Dolor sa mga petsa kung kailan nagsasagawa ng pagdinig ang naturang komite. Sinabi naman ni Antipolo City Representative Romeo Acop na nasa abroad din sina Quadata President Joseph Yu at Vice President Jonathan Yu na ipinatawag din sa kaparehong pagdinig. Ang alkalde ay manatili pong nakakulong hanggang sa matapos ang pagdinig ng komite o ipag-utos ng komite ang kanyang pagpapalaya. Bombo International News. Idineklara ni Canadian Prime Minister Mark Carney na tapos na ang dating relasyon ng Canada at United States matapos ipataw ni United States President Donald Trump ang 25% na taripa sa imported na sasakyan at pyesa. Ayon kay Prime Minister Carney, kailangang ireforma ng Canada ang ekonomiya at ipatupad ang ganting taripa upang bigyan ng matinding epekto ang Estados Unidos. Sinabi niyang over na ang Canada at United States Automotive Products Agreement mula 1965 na dati itinuturing niya ang pinakamahalagang kasunduan ng bansa. Dagdag niya, kaya pa rin mapanatili ng Canada ang industriya ng sasakyan kahit may taripa basta't muling i-retool at reimagine ang sektor. Kailangan din anya ng Canada na palawakin ang kalakalan sa ibang bansa.
Samantala, tumitindi ang tensyon sa Canada bago ang Abril 28 na halalan. Si Pierre Poilievre, ang leader ng Conservatives na tinatawag na hindi makatarungan ang taripa, habang si Jagmeet Singh ng New Democrat Party naman ay tinawag itong illegal na trade war at nananawagan ng proteksyon para sa mga manggagawa. Nagbabala si United States President Donald Trump na kung magsanib ang Canada at Europe, magpapataw siya ng mas mataas pang taripa laban sa kanila. Samantala, tiniyak ni Mexican President Claudia Sheinbaum na ipagtatanggol ng Mexico ang ekonomiya nito at magbibigay ng tugon sa Abril 3. Ayon sa datos, umangkat ang United States ng halos 8 milyong sasakyan noong nakaraang taon na nagkakahalaga ng $240 billion, kung saan ang Mexico, South Korea, Japan, Canada at Germany ang pangunahing supplier. At sa iba pang balita, iniulat ng International Health Regulation National Focal Point ng Estados Unidos sa World Health Organization ang patuloy na measles outbreak sa naturang bansa na itinuturing na hindi pangkaraniwang kaganapan dahil sa malaking potensyal na epekto sa kalusugan ng publiko. Mula Enero 1 hanggang Marso 20 nitong kasalukuyang taon, naiulat ang 378 cases ng tigdas, kabilang ang 2 pagkamatay, ang unang recorded sa loob ng isang dekada na may naitalang pagkamatay dahil sa sakit na ito sa Estados Unidos. Ang karamihan ng mga kaso ay sa mga bata na hindi nabakunahan o hindi tiyak ang status ng bakuna, at 3 pangunahing outbreak ang naganap na bumubuo sa 90% ng mga kaso. Naiulat din ang mga kaugnay na kaso sa Mexico, at samantalang ang Centers for Disease Control and Prevention at iba pang ahensya ay nagtutulungan na upang makontrol ang outbreak. Itinuturing na eliminated ang tigdas sa Estados Unidos noong taong 2000 upang ngunit nananatiling problema ang imported cases, at kasalukuyang nakikipagtulungan ang World Health Organization sa mga bansa sa Region of the Americas upang maiwasan ang pagkalat at muling paglitaw ng tigdas. Oras natin, meron na lamang ko tayong 19 na minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako tayo dyan sa may Mindanao area. Maki-update ho tayo dahil mamayang 3:00 mga kamumbo ay inasahan pong gaganapin ang isa po sa pinakamalaking rally, prayer rally at mga motorcade bilang pagbibigay ho ng tribute kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nakasalukuyan pong nakadetene dyan sa may International Criminal Court. Kuha tayo ng live update mula sa may Bombo Radio Davao. Kamusta dyan, Bombo Radio Davao? Idiniklara ng lokal na pamahalaan ng Davao City bilang isang day of special celebration ang March 28 hindi lamang dito sa Davao City upang kilalanin ang malaking nagawa at patuloy na kontribusyon ng dating Pangulong Duterte. Ito'y matapos sa inaprubahan ng Davao City Council ang naturang resolusyon. Masaya rin nga nagtipon ang mga supporters ni dating Pangulong Duterte sa labas ng kanyang bahay sa Phase 1, Doña Luisa Subdivision nitong lungsod upang magsagawa ng manyanita. Ating pakinggan ang naging greetings ng mga supporters ni dating Pangulong Duterte. Happy birthday, Tatay Digong! We love you! See you soon! Maaga rin naman silang gumising upang maghanda ng pagkain gaya ng lechon, cake, puto, manok at iba pa. Samantala, 8:00 pa lamang ng umaga, nagsidatingan na ang ilang mga supporters ng dating Pangulo sa Ross Avenue kung saan gaganapin ang global tribute kung saan makikita rin ang mga supporters na inaasahang aabot sa 100,000 ang dadalo. Nakasuot na rin ang green at white t-shirt sa mga supporters nang dumating sila dito sa venue. May mga nagbebenta rin ng t-shirts at flags, ngunit mas marami naman ang namimigay ng libreng t-shirt. Pakinggan natin sa kabilang banda ang naging pahayag ng isa pang supporter ni dating Pangulong Duterte. Ang wish ko kay Tatay Rodrigo Duterte, sana makauwi na siya sa Pilipinas para naman maayos ang Pilipinas natin, and then para kay Bongbong Marcos, isa siyang traidor na tao at walang utang na loob at saka bangag din siya. Yan ang sinasabi ko, traitor, at saka basta ulitin ko ilang beses ko ulitin, isa siyang taong traitor na walang utang na loob kay Mayor Rodrigo Duterte. Yun lang ang sinasabi ko. Bombo Radio Davao? Yes, Bombo Jen.
After ditong manyanita na isinagawa ng mga supporter ni dating Pangulong Duterte, I understand na meron pang alas 3 yata, no, na yung pinakamalaking pagtitipon na sinasabi dito, hanggang sa 100,000 yata ng mga supporter yung inasang dadalo, ano? Yes, Bongod din, no? Actually, mamaya alas 3 ng hapon na isasagawang tribute ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa katunayan sa naging mga pamahayag ng mga supporters si dating Pangulong Duterte, matapos silang magsagawa ng manyanita kanina, yung iba dediretso ni dito upang lumahok, no, at dumalo sa global tribute kung saan isa ang Davao City na inaasahang marami ang dadalo kung saan naabot umano sa 100,000 ang mga supporters. Pero yung manyanita, dyan mismo sa bahay niya isinagawa, pero yung global tribute na mamaya, ang venue dyan, outside sa bahay na ni dating Pangulong Duterte. Yes, tama yan, Bombodsen, no? Yung manyanita doon mismo sa labas ng bahay isinagawa, no, ng dating Pangulong Duterte. Samantala itong global tribute dito mismo sa ating lokasyon sa Rojas Avenue, kung saan mas malaki yung venue kasi inaasahan na aabot ng 100,000 ang mga supporters na dadalo. Last na lamang, yung security, kamusta yung security measure na pinapatupad dyan? I understand na nagkaroon ng ilang mga kwan na dati, ilang mga issue na dati sa panig ng kapulisan and even sa part ng mga supporter ni dating Pangulong Duterte. So far, kamusta yung paglatag ng seguridad dyan? Sa pakikipanayam natin, no, sa tagapagsalita ng Davao City Office, District Captain Rizal Caballero Pazon, sinabi niya na aabot sa 1,000 yung mga security personnel ang i-deploy sa lahat ng mga entrance at exit point dito mismo sa naturang venue upang magsagawa rin ng checkpoints at pinalalahanan lahat ng mga dadalong mga supporters na sumunod sa lahat ng mga do's and don'ts upang hindi magkaroon ng aberya sa kanilang pagpasok dito sa mismo venue. Sige. Maraming salamat. From time to time, maki-update pa rin tayo dyan sa mga kanapan dyan sa may Davao City. Maraming salamat, Bombo Dani Kaburadio Davao. At yan ang ulat ng himpilan ng Bombo Radio Davao. Ito si Bombo Dami Kabadio para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Abangan din humamaya mga kabombo, kuha rin tayo ng mga development dyan sa may bahagi ng Visayas area. Libu-libong mga miyembro nitong tinatawag na DDS Aklan Chapter makikibahagi rin sa isa sa gawang malawakang prayer rally mamayang gabi. Abangan po yan sa ating pagpapatuloy. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Kung pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Meron na lamang po tayong 12 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. At update ho tayo dyan sa bahagi ng Visayas area, mga kabombo. Libo-libong mga miyembro ho ng tinatawag na DDS Aklan Chapter makikibahagi rin sa isa sa gawang malawakang prayer rally mamayang gabi. May mga development na nakuha dyan ng Bombo Radio Kalibo. Magsasagawa ng malawakang prayer rally ang libo-libong Duterte diehard supporters Aklan Chapter bilang bahagi ng selebrasyon na ika-80 anyos na karawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw na kasulukuyang nakakulong sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague, Netherlands dahil sa kinakarap itong kaso na crime against humanity kaugnay sa kanyang war on drugs campaign.
Ayon kay Rosini Saiman, organizer ng DDS Aklan Chapter, ang nasabing programa ay gaganapin sa ground ng Jetty Port sa Barangay Pook, Kalibo, Aklan na magsisimula alas 6 mamayang hapon. Inaasahan anya ang nasa 4,000 katao na dadalo sa nasabing event kung saan ilan sa mga aktibidad na inihanda ay ang pagbibigay ng mensahe ng mga imbitadong personalidad at ang pagsalo-salo ng mga ito. Maliban dito, ipagdadasal din nila si dating Pangulong Duterte na maibalik sa bansa matapos ang pansamantalang pagkapiit nito sa International Criminal Court Detention Facility mula nang inaresto at inilipad papuntang The Hague, Netherlands noong March 11, 2025. Dagdag pa ni Simon na ang nasabing programa ay voluntaryo nilang ginastusan mula sa isusuot na mga t-shirt at marami pang iba. I think I have already 4,000. Plainly, program lang talaga, like we have the prayer. May mga speakers kami na magsasalita about their opinions, sentiments, what happened to President Duterte, former rather. Si Rosini Simon, organizer ng DDS Aklan Chapter, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang birthday caravan para kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte idadaos sa Iloilo City ngayong araw. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Isang birthday caravana ang isasagawa ngayong araw sa Iloilo City bilang pagunita sa ika-80 kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang Bringing Home Birthday Caravan ay magsisimisa sa Santa Teresita Church sa Iloilo City proper, ganap las 3 ng hapon. Pagkatapos ito, magtutuloy ang karavana sa mga pangunahing ruta kabila ang Valeria, Iloilo City proper, La Paz, Haro, Mandurriao, Arevalo at magtatapos sa Molo Plaza. Nauna nang isinagawa ang Bringing Home Prayer Rally noong Marso 15 sa Iloilo Freedom Grandstand bilang bahagi ng mga aktibidad para sa dating Pangulo. Samantala, tiniyak naman ng pulisya ang seguridad sa karavana. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na magsasagawa sila ng mga checkpoint at paigtingin ang seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng mga dadalo. Sa kasalukuyan, nasa detention facility ng International Criminal Court o ICC sa The Netherlands si Duterte habang nililitis sa mga kasong may kaugnayan sa umanoy paglabag sa karapatang pantao kaugnay sa kanyang war on drugs. So far, may na-monitor po tayo na caravan dito sa Iloilo City and nakahanda naman po yung ating Iloilo City Police Office na mag-provide ng security po dito sa buong city. Yung purpose naman po natin is to ensure that everyone will be safe and secure. Not only yung mga nag-conduct ng caravan, but of course yung buong mamamayan dito po sa Iloilo City. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Basta Radio, Bombo! Bombo Breaking News! Mga kabubukas Nation, isa pong malungkot na balita, no? Natapos na po yung dream run nitong si Alex Pinay, tennis star Alex Yala, matapos nga siyang talunin nitong si Jessica Pegula ng US. Yan po siya nagpapatuloy pa rin ng Miami Open semifinals. Nagawa pa nitong si Alex Yala mga kabubu na humabol doon sa second round ho kanina or second set, no? Yun nga lang, naging dominante po yung laban nitong si Jessica Pegula. Yung una hong set dito, nagawa ho nitong si Jessica Pegula na maipanalo, pero lumaban ho ng lubusan nitong si Alex Yala at naabot ang 7-6 na score. So gitgitan po yung laban ho dito. Kanya nga lang, hindi na po umabot sa third set mga kabombo or ito hong winning match, ika nga. Dahil nga dun sa pangalawa ay natapos na po yung naging laban. May pagkakataon pa rin na makakuha po ng medalya or ng ranking itong si Alex Yala kapag tatalunin po niya or tatalunin po niya ang natalo doon sa unang match ho kanina. Meaning, yun pong
makukuhang medalya dito will be the bronze medal or yung pangatlong pwesto na kung sakasakali, mga kabombo. Itong si Jessica Pegula ang uusad doon sa finals ng 2025 Miami Open. Entertainment News. Ang OPM band na Nobita ibinahagi ang kwento sa likod ng kolaborasyon na kasama ang award-winning rapper na si Flo G. Ang banda ay may upcoming surprise para sa mga fans. Narito ang chika ng Star FM Manila. Proud na ibinahagi ng bandang Nobita ang exciting collaboration nila kasama ang award-winning rapper na si Flo G. Kilala ang OPM band sa kanilang hugot at mga nakakakilig na awitin tulad na lang ng Ikaw Lang na tinaguri ang most streamed Filipino song noong 2022. At ang unang sayaw na nakatanggap ng nominasyon bilang Record of the Year sa 35th Awit Awards. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa bandang Nobita, kakaiba man sa mga nauna nilang awitin ang newly released song nilang PNYT, masaya sila sa magandang kinalabasan ng music collaboration na ito at na-enjoy nila ang buong creative process sa pagbuo kasama si Flo G. Since ito yung namin yung first na collaboration namin, iba yung approach sa buong creating process ng kanta. A bit challenging, pero nag-enjoy naman kami sa buong creative process. Sobrang chill and sobrang professional niya ang trabaho. We're just, nag-enjoy lang kasi kami. So expect nyo na more different kinds of music ang lalabas sa amin. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila sa bandang Nobita. May mensahe naman ang banda sa kanilang mga fans. Nobita, we would like to thank all the listeners of OPM for supporting OPM industry. Dahil sa inyo, nagtatrive yung industry natin ngayon. Thank you so much po sa walang sawang pakikinig nyo sa mga musika na nanggagaling sa Nobita. Promise namin na makakasama nyo kami ng pangmatagalang panahon pa kasi hindi kami titigil maglabas ng mga bagong awitin for you. Sa mga Nobibis, thank you sa pag-support nyo sa amin since nag-start kami. Huwag kayo magsawa sa music ng Nobita at maraming salamat. Mahal namin kayo. Dagdag dito, may dapat ring abangan ng mga fans ng Nobita ngayong Abril at yan ang dapat abangan ng Star Nation. Hi, we are Nobita and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo Bombo! Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yan po pwede po nyo i-download via Google App Store or Apple App Store. After po ng Bombo Network News, subaybayan po ang ating mga provincial station gamit po ang kanilang sarili mga social media pages. Pwede po ninyong balikan yung kanilang mga programa lalo pag hindi po ninyo na-monitor o napakinggan o napanood yung kanilang mga nakalipas o mga previous program. Sa Luzon area, pwede ho niyo subaybayan ang ating mga provincial station sa Northern Luzon halimbawa. Nariyan po ang Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at ang Bombo Radio Baguio. Sa Southern area naman, para ho sa mga Bicolano, ang Bombo Radio Legazpi. Sa ating mga viewers and listeners, maaari niyo pa rin matunghayan dito sa bahagi ng Northern Luzon ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area, mga kababayan nating Bicolano, maaari niyo matunghayan ang Bombo Radio Naga. At sa ating pagtatapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but
against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! I'm in punto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Arizona to Dri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, Marso 28, tuig 2025. Thank God it's Friday. Kagkaron sa aton sining na vote countdown. 45 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, latest situation sa bahin sa Mulilo ni area kag city proper area sa pagsagidas or pagsugod sa pagpatigayon sining campaign rally sa Uswag, Ray sa Arangka. Sa Pihat Gabahin, Comelec Regional Office 6 paday na monitoring sa mga vote buying kag iban pa nga illegal activity sa mga kandidato para sa 2025 elections. Samtang Lone District Representative Jam Baron na nagapating nga maalam sa gihapon ng mga barangay official kag SK Federation sa pagpili sa ilang suportaran kasunod sa pagpanugot nga makapartisipar ini sa mga campaign activities. Sa Pihat Kabahin, presyohan na isang illegal nga droga sa syudad na nagamahal sunod sa City Drug Enforcement Unit matapos wala matigayon nga mabagsak or ma-deliver ining 860 na million pesos kabalor sa illegal nga droga halin sa Calapan Port. Samtang board member Uli Dostura ginalantaw nga mangin pagpanghangkat para sa mga pumuluyo sang Banwa sa Dumangas ang ginaplano sa pagsaylo sa Iloilo City or diri sa syudad sa Iloilo sang Roro Port. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa pagpalayag sang bombohanay sa auto. Check naton si Bombo Jomar Villa direktamente sa may Mulilo ni area. Kumusta dira ang pinakuling sitwasyon? Kumusta man ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko, Bombo Jomar? Please go ahead. Bobo Champ, as of now, manageable no, ang traffic situation. At karon sa may area sang Mulilo ni at the same time there is city proper no, may kantanan ini sa ginpatikayon sa Lidre. Tag pagpatuman sang temporary road closure adre sa tubang sang Freedom Grandstand no, makita naton may mga ginpang mutang na sinidri karon nga mga steel railings ang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office no, agod nga malimit ang salakyan nga makasulod diri no. Pero as of now kung maobserbahan naton ang agin open anay no, inisya sa mga salakyan ang ining portion diri sa Mulilo ni hasta makalabot ka diri karon sa may corner ang Guangco and
Molilo ni street no sa aton sa mga kababo. So for example kung halin ka diri sa likod sang provincial capital, pwede ka di kaagid o diretso sa may Molilo ni. Pag-abot mo diri sa may corner Guangco, maliko ka na patuo no lapos diri sa may Adalan Jaimbasa kag balik ta ni sa main road. Pero karon kung mag-start na ni karon sa hapon no kay do mga alas 4, alas 3 umpisa ni. May ginbutang silang railings nga i-close na ang dalan halin diri sa may corner plasang dalan diri sa Bedrilon Bridge at diretso gidati no sa may Molilo ni hasta makalabot diri sa may Freedom Grandstand. Kay ang diri sining porsyon amo na siyang mahimo agyan sa mga tawo na kadiseptated diri sila maplastar ko diri sila ang magupod diri karon sa Oswag Rally subot siling way na sa salakyan nga makasulod sila diri nga area. So tanan sila nga salakyan diri na sila mariroute diri sa may corner diri karon sang area sang Jaimbasa halin diri sa may Molilo ni diretso na sila diri sa may area karon sang Port San Pedro no. So muna ang mangin sistema sang dalagan sang trapiko diri Bumbutsam sa aton sa mga kabombo. So ang gina-expect sini no kay kalabanan sini ang apektado lang man sini nga ruta amo ang mga pribado sining salakyan especially ni mga container van halin diri sa port area. Iti ang masami sini diri sila nagagi sa Molilo ni diretso diri sa may Parula. Kay may mga bodega de porte ang matabo sini kay komo sirado na saradhan. So diri gid sila mapugok diri karon sa area sang main road sa Dalan Jaimbasa. Pabalik diri sa may diretso sa may Port San Pedro. Bumbutsam and Anong vice oras versa. exactly isarado, Bumbo Jomar? Come again? Anong oras exactly isarado? Ang information naton mga alas 2, alas 3. Sa hapon ang temporary closure no diri sa may area, pero after sang event na imo naman sa ibalik sa normal after sang sining event diri karon sa may area sang Freedom Grandstand Bumbutsam. So magluwas ini no kay kun traffic situation na pagambalan do manageable man kag unlike na nga heavy traffic gid no ang ma-experiencehan diri sa palibot sa area. Ang isa pa gid diri karon sa concern kay may mga vendors diri ang way ginpasugtan no nga magkabiligya diri ti ibanto nag halin sa gila siling pwesto kay gid na check gali ni no kumara sila sa mga permit bisan mga gabaligya sang juice, fishball, iban siniti naga-tricycle lang pero gina-check it kung may permit sila. Kaya kung sa permit, hindi na sila pwede kasulod diri sa may area, no, sa may corner Guangco, diretso to sa may Cornel Peralta Street, no, diri sa may old Siniga Bureau of Fire Protection nga opisina, tindira ginapisto mga vendor sa kilid, pero kung ikaw, hindi ka na pwede kapisto diri sa along sa area karon sa Molilo ni. Amo ning iban dismayado no kay ini sila ti way naka-agawad sa permit ang iban sini ongoing on process ang ila sila permit ti gina check it no pero kun on process way na gid sila ginapasugtan nga maka baligya diri sa may area. Isa din sa istorya naton si Ma'am Helen Oplas no yan siya vendor ni siya di Bumbutsam ti ang piston na malayo sa venue ti ambal sa natungdan. Abintahat ani kun malapit o galing ti kay kun mo nga may ara sa pagsulundan hindi man niya pwede sa masupak. So isas mo kundi maplastar sa area. Although kati ang bintaha ko tani dito sa malapit no kay ibanto nga mga vendors dito na sila malapit sa venue nga nagabaligya sang ila sini nga mga produkto. Ari bla no ang report lang kabahin sa pahayag ni Ma'am Helen Oplas. Man kay wala kami nagawa sang permit. Hindi kay na nagpisto. Dara ako. Sa ilo ka naman din. Oo. Anong status mo ni mahalin ka naman? Away, hindi na ako ni pahalin ni ma'am. Plangga na ako ni ma'am. Sa bali, dire ka na lang anay for the meantime. Plangga ko ni ma'am. Pero kung dito sa Solo dapat may permit? May permit. Ano ay kakagawad? Why? Bago pa lang ko ni Baligya, sir. Ma-esmer, sir. Pag ano pa lang, first time pa lang. Pero tayo taning bintaha kung dito ka Solo daw? Di ka, ko to permit. Pero emi ko dito ka sa Solo? Mayo to tani Galing wala to permit, wait ta mahimo, wala permit. Okay. Sige, ka lang na sa Ronan? Oo, okay. Ano galing ngalan ay? Helen Helen?
ang kabahin sang payag sang isa diri karon ka vendor bumutsamte mo nang ila sinigig na lang tao siyempre ang tao ya kun mangita sang ilimnon mangita gina sang kun malapit tang iya sining pwesto medyo layo-layo diri karon sa area perti pasimpalad na kun ano la kurong manangtan sinikang ila sinikang negosyo diri sa may area sa dalan sang Molino ni city proper bumutsam sa tempo subong medyo mapaang kag bisan nga dugod dapyang hangin pero ti mainit sigapon ang igo sinisimo sining panit kag sa panahon subong ay man kita sa do makita bing ado may tsansa no ado medyo mahawan subong aton sining kawaan subong sining hapon diri sa may syudad sang Iloilo. Bumutsam. All right. So ang kick-off rally is scheduled 4 p.m. Pwede pa makaagi as of now ang mga salakyan dira sa may Mulyiloni area, Bombo Jomar, may ara pa sang alagyan dira ang mga salakyan kung mapadulong sila sa may port area kung sa magagi sa Mulyiloni? Yes. Kung padulong sila sa may port area, pwede pa sila kage na diri sa may Mulyiloni pero pag-abot na diri sa may corner Mulye kagwang ko di na sila diretso diri na sila maliko patuo balik sa main road sa Jimbasa kag pwede sila kage diri sa may sa may Samura no kung gusto nila sa main road na sila palapos dito sa may Port San Pedro and vice versa Bumutsam. All right. So sa mga jeep ya mga ruta sini nga masalakyan as if no mamansigapon ang ila sini nga ang ila sini nga sistema diri man sila gyapon gagi sa main road ang only sini nga nagapapek laman sa traffic amo ni ang mga pribado sini salakyan mga lagko sini nga truck pati hindi sila kagi diri sa Molino no diri sila magi sa may main road amo na nga naga cause karon sa traffic Bumutsam. Sa so, subong sa subong mga plastada Bombo Jomar sa sining mga ginutlo ang area nga mayara sa pagpugok sa dalagan sa trapiko sa diin. As of now duay pagit sang nakita kita nga daw may nagpugok sa ding trapiko no unlike kinasaga dire sa may area karon sang Arsenal Jimbasa kay tidra naga dira tanan nagaliko masalakyan ti subong ginopen sa mo na ginopen sa nay pwede sila makaliko diri sa may corner sa Arsenal pwede sila makaliko diri sa may corner sang Guangco kag diri sa may area karon sang Moliloni Bumutsam. So gina-expect karon kun mag-close na ang ining mga street no so isa na sige na lang taw nga maka-akos abisang traffic adri karon sa may syudad sang Iloilo. Pero lang tawon taniya no ang sitwasyon kay sa subong sining matrion duay pakita sa inobserbaran kay dabi nga daw may mga pagpugok sini sang trapiko adri sa may area sang city proper especially diri sa Dalan Moliloni city proper Bumutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villaso matrutawhay pagawa ang mga mayor nga dalanon naton. No, sa aton sining mga kabumbo mangin masako ang subong sining adlaw. But sa aton sining makuturan ang kick-off rally sa team sulong gugma dito nila yung patigayon sa area sa Arevalo. Ang iya naman niya sa Uswag, Rice Arriba, no? Diri iya sa may city proper area. Alas 4 man karon sa hapon sa aton sining mga kabumbo, mayara man sang pagtililipon dira iya sa bahin sang distrito sang Lapas, no? So ginatawag ni nila iyang DDS Iloilo chapter global tribute to Tatay Digong sa 80th birthday. Nakabutan diri let's turn the world green. Sa aton sining mga kabumbo, kasi mapakita ta dira engineer Ariblao, no? Sa aton sining mga kabumbo ti naka-schedule ini ang ila sining hilikuton man iya March 28 subong man nga adlaw
sa La Paz Public Plaza, no? Maumpisa sila las 4 man. Las 4 sa hapon, no? Kag subong man tubtob las 10 ni sa gabi. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. May ara man sang caravan. No, may caravan pag sila patigayonon dito sila ma-meet up gani. May assembly sila, assembly kag misa dira iya sa Santa Teresita Church. 3 p.m. to 6 p.m. may motorcade pagino. Sa aton sini mga kabumbo. Dito sa La Paz, diri sa may area sang city proper, ba medyo lauman naton nga mayara sang pagpugukman sang dalagan sang trapiko. No, sa aton sini nga mga kabumbo, daw may ginaprobat-bati-batian pagani kagaina ang team sulong gugmato nga sinya si Congresswoman Jan Barundato nga nagambal si Congresswoman Jan Barunda nga kung gusto mo yung magserbisyo sa insakto, hindi ka magtugas ang huol sa imo sinisig ka pareho. Dito may ginapabati-batian. Basta sirwayan na pabati-batian isang kongresista. Ang sulong gugma kagina ginumpisahan sinilang ila kick-off rally pinagi sa isa iyak misa pagtambong sa misa kag nagtililipon dito sila sa may area sang Arevalo District. No, ang ila sini nga mga supporters nakasulob sang pula sini iyang bayo. Ang mga kandidato nagasulob sang puti iyang bayo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang uswag naman uswag rice Ariba ginalauman nga magasulob ini sila sang bayo sining blue. Duag blue ang ila sining bayoon. Sa aton sining mga kabumbo, so laumantang ang inang area sa Freedom Grandstand, mapuno ina banwa sang duag blue nga kolor, no? Duag blue na, kolor pa. Kay ginalauman, 30 to 40,000 ka mga supporters ang magaupod sa pagpakita sa ila sining suporta sa Team Uswag. Dito naman iya sa La Paz, sandig sa ila sining ginpagwa man nga mga information, let's turn the world green. Bauti masulob naman to yung mga Duterte supporters sang duag green sini iya nga bayo, nga panapton. So may pula, may blue, may green. Sa aton sini nga mga kauturan. Pero sunod diri sa kay Congresswoman Barunda sa aton sini nga mga kabumbo, nagapati siya kuno nga maalam sa giapo ng mga barangay official kag SK Federation sa pagpili sa ila suportaran kasunod sang pagpanugot sang ila siniya nga partisipasyon sa mga campaign activities. Kay kumadumduman ta pa ang Commission on Elections, no, naghatag diri sang pagpatagman nga ang mga job hire, mga casual employees, lakip na sina diri mga barangay officials ang sarang nga makapartisipar kuno sa pagpangampanya sang ila sininga pagasuportaran nga mga kandidato. Standby bala kayo nahon tani ang linya ni Bombo Angel Tan diri man sa aton sininga pagpangalagad. And then later on istoryahan ta ang pahayag man diri sa Commission on Elections. Kay subong man nga adlaw nagpatigayon sila sa operation na baklas, pagpangbaklas sang mga campaign materials nga wala iya sa eksakto sining lugar. Kag ang mga campaign na paraphernalia nga wala nagasunod sa guidelines nga ginadiga sa Commission on Elections. Magluwasi na, padayon man ang ila sining monitoring sa mga illegal activities such as vote buying. Standby ka mo dira kay Plastar tani madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita diri man sa aton siniya nga pagpangalagad. Check wanay si Bombo Angel Tan. Ang kongresista tati nagasalig, no? Kag nagapati nga maalam ining mga barangay official sa pagpili sang ila sini nga mga kandidatos palabuton sini nga Mayo nga eleksyon. Bombo Angel sa report, please go ahead.
nagapati sa gihapon mong Watcham si Iloilo City Lone District District Representative Jamjam Baronda sa kaalam sa gihapon sa mga barangay officials kag SK Federation official man kag mga officials ini sa mga barangay ini ang may kaangtanan man sa pagpanugot sa ila sa bahin nga mangin partisan or mangin expressive na sa kung sino ang ila suportaran subong nga eleksyon. Sa interview sa Bombo Radio kay Congresswoman Jamjam Baronda, iyagin pahayag mong Botsyam, nga nagapati ini siya sa like sayings nga ang lawas inyo pero ti ang tigipusoon amon kuno bong Botsyam, amon ang exact words nga naghalin sa kongresista nga ti ang iya diri nga punto apisar nga ti ang iban ang ilang ginapakita nga pagsuporta ara kuno sa pihak pero ti ang iya diri iya nga ang pusuon or ang tuod gid nila nga pagpalangga ang ilang nga gugma ara sa ilang nga kampo kuno bong Botsyam. Dugin saysay man diri ni Congresswoman Jamjam Baronda ang ila abing plataporma man sa on their side abi especially sa mga ginapunto ginadusog gid nila sa bahin sa bag-o nga gobyerno kuntani sa bahin sang Iloilo City kag ti ang iya diri nga punto nga apisar anuman ang matabo wala gid ini siya sang plano nga mamahog man sa mga barangay kapitan kung sino ang ila dapat suportaran mong Botsyam. Kabahin diri sa ginsaysayo kun gintasar ni Congresswoman Jamjam Baronda nga dapat untaton ang madamo nga mga fees, mga parking fees nga ning gina-implement sang Iloilo City government as of the moment, especially pagid ang pag-regulate sang pagpangutang nga ginaobra sang syudad kay ti kadamo kuno sang gastuhan especially ang mga merkado nga syudad ang nagpundo pero do tama siya kadako para sa mga merkado nga i-rehabilitate ng Bong Botsyam kag isa pa gid diri ang City Hospital dapat tapuso na kay madugay na nga tinion nga wala pa ini siya natapos kag nagabayad kuno sang tax ang syudad pero do wala man sa gihapon ginagamit or do kahinay sang progress bala Bong Botsyam kag isa pa gid diri kag punto ni Congresswoman Jamjam Baronda nga dapat ang housing project nga ginaobra sang Iloilo City Government dapat ma-afford sang mga tawo ang baraydan kada bulan kag hindi nga nagapaobra lang sang housing projects kag sa gihapon hindi makasarang ang pumuluyo para magbayad sang monthly abing balaydan kuntani Bong Botsyam. Pamatian tabelang kabahin diri sang nanging statement man ni Congresswoman Jamjam Baronda sa aton interview. Kinahanglan untaton ang pagbabayad sa parking fees. Kinahanglan i-regulate naton ang mga fees. Kinahanglan i-regulate ang pagpangutang. 2.8 billion ang utang, 1.2 billion, tatlo lang ka markets. Ang aton nga hospital kinahanglan tapuson nila kaya wala sila gana matapos. So ang City Hospital nagabayad na interes ang gobyerno pero di na subong nagkadto. I hope and pray sa tanan nga housing projects nila kinahanglan masarangan sa tawo pumuluyo nga magbayad sang monthly nga balayran nila kay kun hindi wala man gyapon pulos. Kinahanglan ni nga mga tao sa shoreline area tanawon naton sa sapsi kung paano kita makabulig so that they will own their houses sa pila na kadekada. So we need to start before nga magtanaw kita. Why question? Ang syudad sa Iloilo City Scape very makita mo progresibo pero mas madamo sang pumuluyo ang nagaandos sang salot sang mataas sa balaklon sang kapigaduhon kay wala sila ginachan-chansa nga magnegosyo sa ilang syudad sang maayo. So sa liwat pumuluyo sa syudad sing Iloilo si Kong Jamjam na lipay kit sa inyo pagsalig because of you nagpadayon ako pagserbisyo kag klaro naman ang pagserbisyo nato ang my last term. Ukod, hard work, passion, determination, kag with empathy hindi si Kong Jamjam mamahog. Sang hindi ka Kong Jamjam sa kampo sa Piak, hindi ka mamakabalaka. I am still your congresswoman and I will continue to spread love, not hatred. I will continue to spread the purest love na deserve sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Inang serbisyong todo-todo nagpuno sang Kong Jam, sigong kung nag-start na kong pwede naman lang ang mga kapitan nila kung magbulig or like mag-upod sa election kampanya. Ano mo siya ka bagay sa inyo nga side abi ko?
Wala man problema kung kay sablan may ara kita ngayon ng balon. Ang lawas inyo, ang tagipusoon amon. I still believe maalam mga barangay kapitan, maalam mga barangay officials, maalam ang SK officials, maalam ang trabahante sa tanan nga barangay nga magpili sa ila nga leader nga kung sa diin simpo man eleksyon kung sa hindi manalaganan gid nila. I believe that may hope, may pag-asa, at matandog ang balatsago sa tanan nga balangga nakon nga barangay official. Si Kong Jamjam, isang text lang, isang tawag, eleksyon ko sa wala. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Congresswoman Jamjam Baronda sa atong interview. Si Kong Jamjam, isang tawag, may election kung wala. Grabe birada ni Kong Jamjam. Ti may punong barangay ayhan nga maka kumpirmar sina sa aton sini nga mga kabumbo, Bumbo Angel. Probably mo dyan, Bombo Cham, ara igid na, pero ti iban sila. Siyempre, mo to ganing do, hambal gani nga pero ang lawas. Ang hambal sang kilala ko, ang mga supporters ni Kong Jam, pwede gina makahambal, pwede gina makakonfirm. Pero ang hindi iya mga supporters ng mga punong barangay, makakonfirm ang kuno, galing hindi lang na isubong. Ang puto ganing hambalya, nga ang lawas, itong balya kaginaman, nga ang lawas inyo, ang tagipusoon, amon. Anong kami ni Kong Jamjam nga lawas inyo, tagipusoon amon, but silingon, ang mag-a-attend sa rally sang Team Uswag. Although nga ari di sila sa may Freedom Grandstand, pero ang ila sining Balatyagon, tagipusoon, aratos bilya sa Aribalo. Bilin pa sa Villa kung lumombot siya, may dito ang kick-off rally sa Piak. Wow, grabe nga mga birada man ni Congresswoman Jam Baronda. Ano yan ang mambal sa Piak sining grupo, Bumbo Angel? Gano'n man, sugot sila yung bombot siya nga ang tagipusoon sa Piak, tapos diri ang presensya, pero ang pagpalangga sa Piak kung lumombot siya. Di matian tamang karon kung anong statement kapag abuyan sang Uswag Rice Arangka nga grupo nga magapatigayon man 4 PM sang ila siniiyang kick-off rally diri sa may tawag singani diri sa may Freedom Grandstand. Estimated 30,000 to 40,000 Bumbo Angel ang supporters. Kanina dito sa may Arevalo District, mga imo sining estimate head count, mga pila, Bumbo Angel? Kabi Bombo siya, hindi siya bihambal nga sa beachfront, katong kita mo do damo tawo. Hindi lang mo to, may harap pa sa mga cottages yang nag-support. Pagkitapos ang sa may iba niya nga daan nga ara sa Arevalo Church kay na after sang misaw ay na nagupod sa may beach resort. Iban sa ila naghuhulat na nga daan. Doon sa barangay na lang ito nga level. But silingon, wala sila nagtingo bombot. Siya laka-laka. Kaya tido, hindi mo gawa makita kung hindi bla tingop do diri sa Piak area, puno man dito sa may kilid sang simbahan. Ang sa may beach resort, damo man sila. Kaya anong butsilingon sila? Hindi iya intact ang supporters ni Congresswoman Jam kay lapta-lapta? Hindi man, kiti ang ila to yung kaginabang bot. Simple lang to yung kwan. Simple lang to yung kick-off rally. Actually, notice ko man sa bagay gani, ambal kagina ni Kong Jam sa iya sining interview, sinya ko man-notice nyo, wala iya sang may nag-post sa amon nga may kick-off rally kami diri sa Ribalo, Wala. Nag-post sa social media namin ko. Oo. Why? Pero sige po, nung nakatipon sila sang tawo sa mga supporters? Oo, kaya ang kaginato ko no sa may bahin sang Santo Niño Sur, do initiative to ya sang mga pumuluyo, mga barangay, kita mo to mga budol fight na labang botsyam, do hindi man tama, agid kadamo, bala, tapos ang mga ginpanggamit nila nga mga materyales, nga dugin sulatan nila sa pangalan nila or support nila sa team Sulong Gugma, do mga recycled lang to gani, may mga sako, may mga kartolina, do hindi bala, hambal nga gingastuhan, wala do kanya-kanya nila nga obra. Pero with this one, syempre, kung suma total ila sini iyang inisyatibo or voluntaryo sini nila nga pagpakita sa suportado mo sina? Oo, do People's Initiative gid ang kagina dito sa may beachfront. Pero ang
plastada Bongbong Cham, kita observation ta lang, ang natabo iya nga pagpakilala nila sa mga line-up nila nga konsihal, wala sang madamo, hindi siya lawig nga speech or what, ginamba lang kung ano ang mga keywords, 2 to 3 or 4 words kung ano ang ila plataforma, and then ang next na dayon nga kwan nga mapadalagan, like dasig lang gid mga 30 seconds or like 20 seconds, next na dayon nga kwan nga line up nila. Gin-mention to kagina ni former City Councilor Love Baronda, nagapadlagan na Vice Mayor. Gin pang-mention niya to kung ano nga mga komitiba ang pagatutukan sang iya sini mga kaupdanan na pulo ka mga nagapapili konsihal. Oh. Miyara na ito mo lang nakanasig paghambal abing for example lang Angel Tan Sports Development do mo lang na. Oo. Okay. Mo lang gina siya. Ang natabo nagpakilala na yung pangalan nila para sa kausa sang amuni mo to exit dayon tapos palakpak mga tawo do mo na bala. So dasigay lang. Dasigay lang gito ya. Ang ilang pakilala sa may beach transfer balo. Tagsa iya ka partido may kaugalingon man nga diskarte kag style, strategy ti obserbaran taman ang iya sang uswag rise Arriba karon kung anong sistema man sinisang ila iyang pagpakilala nila sa ila sini nga mga kandidato Bombo Angel. Pero nagambal pag si Kong Jam kay na Bongbong Cham nga mabawi pag sila kuno sa meeting di Avance. May meeting di Avance pag sila? Oo. Preparahan ko no. Oh. Sige. Pero tayo mo na kaningambal mo. Lagtawon ta karon ko ano man sini ang mangin statement sa sang Team Uswag sa mga ginapasuni abay nga mga about sa platforms isang Team Gugma kumiyara sila nga sabat on their end kung paano nila masustain ang ginakrim nila nga pag-uswag sa bahin sang syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier Tan, Aparasad, number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. So sa aton sini nga mga kabumbo, kung supporter kamo sang sulong gugma, ti maghalong lang kamo kay do medyo mainit gid man ang tsimpo subong same as with sa bahin karon sa mga supporters sang Uswag Rise Arriba. Balon man kamo sang mga payong kag balon gid kamo sang tubig Okay, blamoting tsimpo subong mainit mo subong man sa mga supporters sang ni former President Rodrigo Duterte kay may ara man sila sa pagtililipon kag karavan nga hiwaton las 4 subong hapon no. Halong man kamo although ang alas 4 na may bilin pa na kag may mga porsyon pa diri sa bahin sang syudad sang Iloilo nga ang init sini makabig naton nga nagaplan upsop sa aton sini iya nga panet. Engineer, pila subong ang aton sina nga heat index 39, bauti 39 degrees Celsius subong sa aton sini nga mga kabumbo kun hilanat kun temperatura ni sa lawas ang tawo. Isa na lang ka dugang sini nga kuret makumbulsyon na ni. Sa aton sini makuturan gani maghalong gid kamo sa aton sini nga mga taga-palamati. Pagbalik naton Banwa Comelec padayon sa pagmonitor sa mga illegal activities sa mga kandidato para iya sa 2025 elections. Kag presyoanay sa illegal nga droga diri sa syudad. Nagmahal kuno. Sunod sa City Drug Enforcement Unit. Nagmahal kay wala na supply kay wala ko matigayon iya nga mahulog diri ang possibly source or amo pantani ito ang supply sa bahin niya sa syudad sa Iloilo kabahin sa 816 million pesos nga balor sa droga dito iya sa may Mindoro. Balikan tayo ni matapos sa bila ka importante nga mga panumdumora. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa The 11 Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Mangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream
ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69. Praji Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombohanay Sudto sa Gyapon ka o pudi mo Bombo Chama Blanco Hover. Check ta ang balita ni Bombo Hana anda sa ang Comelec padayon sa Quezon nga naga-monitor sa mga illegal activities sa sining mga kandidato, no? Para iya sa 2025 elections, ti nagapanguna diri vote buying man lang mo. O check ta na si Bombo Hana anda sa Bombo Hana sa report, please go ahead. Padayon ang monitoring sa Commission on Elections Region 6 sa mga nagabaligya, nagabakal sang boto kag iban pa nga mga illegal activities sang ining mga kandidato para sa national and local elections 2025 Bombocham. Magluwas diri sa masami nga ginaobra sang mga kandidato ang vote buying sa subong. So far wala pa sang may na-record diri ang Comelec Region 6 apang mas ginapasangkad pa nila diri ang kontrabigay kung sa diin ining Comelec kaupod ang law enforcement agencies ang pag-implement ng mga strategies o kon agod nga madakpan kag matagan sang penalidad ang sinuman nga involved sa vote buying schemes. Dala na diri man ang surveillance, investigation kag prosecution sang individuals o kon political candidates nga naga-engage sa ining illegal activity sa tion iya sang eleksyon. Ang ining man ang vote buying ginakabig man nga serious violation sang election laws of Pilipinas kag ginatinguan gid sang Comelec diri sa Western Visayas nga matap na ini para sa fair and free elections. Kasubong man ang isa pa ka mga ginabawalan gid diri kag makabig nga illegal activities man sang mga kandidato ang ining ASR o kon abuse of state resources o kung paggamit sa resources gagamitan sa gobyerno iya Bombocham. So diri man ati ang mga even though mga barangay hall o kung ano pa diri ang ginapanagihan sa government wala ini ginatugutan kay kag ginagani sa mga ining Oplan Baklas nga nationwide sang ining Commission on Elections may makit-an nga mga posted dira nga mga campaign materials ginpangkakas gid ini kay ti wala sang may nagapanag-iya sang ining barangay hall o hindi ini privately owned.
So hindi ini pwede nga mabutangan dira sang any nga mga campaign material sa amo sina kag ang paggamit sang mga salakyan na paggamit abi sang mga mga funds sang barangay o kon mga local government unit para sa imo pagpangkampanya, hindi ini iya pwede. So diri ang legal accountability abi ang violation ini sa election laws related sa misuse of government resources kag makabig man ining criminal offense. So political candidates, government officials o kon sino man nga involved magapangatubang sang legal penalties kung makitaan nga nag-engage diri sa nga tawag nga ASR o kon abuse of state resources. So diri man ang pamunuan sa Comelec Region 6 sa pagpanguna ni Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sa Nibong Buchama, nga tinga nagapangabay gid sa mga kandidato nga ma-compile o kon ma-comply nila ang ining ginapangayo o kon ginahingyo abi sa Comelec nga sundon ang ining mga hatag nga mga rules and regulations, mga ginabawal nga dumilian gid anay ini sa tion sang ining pag-umpisa na sang local campaign period kay ti gina except diri ang ginaako sang ining ahensya nga ti limitado ang resources ng Comelec. So rason man nga may deputization ini sila sa PNP and other law enforcement agencies agud man nga maimplementar ang ining mga lagi iya bombotcham. So diri nagapangabay nga ti ma-comply nila ang ining mga ginapangayo sa Comelec 6 bangod man nga wala gid nagakulang diri ang Commission on Elections sa pagpahanumdom sa ining mga kandidato. Yari bala kay pabati naton ang ining pahayag ni Attorney Dennis Ausan. Sa subong again aside sa campaign rules nga ginambal ko kina nga ginpaabot ginaton sa aton nga mga kandidato ng political parties, they were all duly briefed man sang ano bala ang gina-push gid subong sang commission ang implementasyon sang aton balilayi covering vote buying, vote selling, and most importantly ang ginasiling naton nga ASR, ang abuse of state resources. Nga kung sa diin hindi naton paggamiton ang mga propiedad sang aton gobyerno para lang nga iduso ang atong kandidatura. So amo ginasang ginapabawalan namon subong. So they've been briefed on that and how we wish that they will fully comply with those requirements. Amo na gani sir, openly allowed na sila sa Supreme Court or sa Comelec nga magkampanya sir regardless for example sa mga incumbent, may chances are sir nga gamiton or may mga incident gid sir nga magamit ang mga resources sa mga barangay. Sa kamatuoran, kay tilimitado man yang resources sa atong commission, precisely the reason nga mayara kita mga deputation. So gina-deputize man naton ang PNP and other law enforcement agencies nga magbulig sa komisyon implementar sang sini nga mga layi. And another thing, we even deputize the Department of the Interior and Local Government, and we expect them to also be our partners in the enforcement of this rule nga dapat ang aton nga mga resources ng gobyerno hindi magamit ni barangay kapitan nga ang multi-capda or even ang barangay hall. Nakita nyo kina sa aton nga pag-operation Baklas nga may mga campaign materials sa barangay hall, anod outpost ginakakas naton kay iyan isang kumuluyo, wala sa may gapanag iya nga kandidato sa sina nga mga public structures. So amo sila so thank you very much, at least ma-remind sila siling naton nga indeed nga close contest masiling naton nga close contest kay tinakita naton nga ang duwa ka partido daw puro gid na mabaskog in the sense nga they are incumbent etc. Now gina-monitor naton ini kay I've been here for quite a time now with the commission. Bisan ginasiling ta subong nga matawhay, posible mag-init na. Kang ginasiling ta nga init subong, amo pa na sang pinakatawhay comes election day. So ginalantaw naton kay again as I've been saying, in fact gambal na sila kung kisa nga bodo malinambutanay gid, pero before we know it, dali nagkamustahanay na. Nabadian diri Bangwacham ang pahayag sa Regional Director sa Comelec Region 6 si Attorney Dennis Ausan. All right.
Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa Bombohan? Yes, Bombo Cham. Okay. Si Bumbo pa may dua ka balita. Anyway, thank you so much, Bombohana. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombohana Andaza. So, ang Comelec wa isang kulang sa pagpahanumdum sa mga kandidato. Tikon may litruko padayati, way na iya sang iban pang balasalon or balasulon kunti mismo ining mga kandidato ukon ang iya sining mga tinaw wala yaman sini iya ma-brief sang ma-brief sang husto sa mga pagsulundan or guidelines sang Commission on Elections. 53 minutos nakaligad sa takna nga launa. Check naman this time si Bombo Pauline Piliora. Presyo anay kuno sa illegal sining droga sa syudad. Nagmahal kay nadakpan tong si alias Christopher Tonitos may Mindoro Port. Tiyak kabahin sa tong 816 million nga balor sa illegal nga droga. Diri pa kuntani ito. Ibagsak ang iban sa syudad sa Iloilo. Bombo Pauline sa report. Please go ahead. Nagmahal diri suno sa City Drug Enforcement Unit ang baligyan na isang illegal nga droga matapos ini nga mahamper o kung wala diri matigayon man ma-deliver ining 816 million pesos nga worth sa illegal nga droga kag natigayon dira nga ma-recover sa may Calapan Port sa may Oriental Mindoro Bombo Cham. Sa aton diri pagkikangutan ang chief ng City Drug Enforcement Unit nga si Police Captain Ryan Christ Inot ya diri pahayag nga do medyo hugot subong ang ilaman nga pagbaligyan ay Bombo Cham kag based diri sa ilang monitoring tama ka id subong ang ining mga nagaduso sang illegal nga droga kung sa diin gahalong man sila bala Bombo Cham sang ilang mga ginabaligyan kag based diri sa information nga ato nakuha sang una ko ng baligyan ay isang bulto sang illegal nga droga nagbalor sang 4,000 to 6,000. Ang 6,000 amo na ng pinakamahal. Subong Bombo Cham do 7,000 to 9,000 pesos na ang baligyan ay man sang illegal nga droga kag sunod diri kay Police Captain Ryan Christ Inot nga dako man ni ang factor sang pag although nga wala pa man ma-confirm kun diin man sa bahin sang Iloilo i-deliver dito ang amo kadako nga illegal nga droga dara sa bahin man sang Calapan Port apang sunod sa iya dala na sa factor kon nga nagmahal ang presyo kag posible mahagan-hagan danay temporarily Bombo Cham ang pag-operate man sang illegal nga droga o kung pagduging man diri sa bahin sa syudad sa Iloilo kaya sunod diri sa iya nga posible mangita naman sang another way ang halin didto abe mostly sa base sa monitoring diri nila sa investigation nila ang illegal nga droga nagahalin dito sa bahin sang NCR which is amon na ang kung may madakpan sila abi nga mga drug personality amon ni ang gagwa sa ilang investigation nga halin dito sa bahin sang NCR o kung sagwa sang Western Visayas. So posible kaya transshipment lang ining Western Visayas or ang Iloilo Bombo Cham pag ginabagsakan man sa mga illegal nga droga. So posible mangita naman ini sila sang paagi kung paano naman diri nila mapasulod sa may bahin sang Iloilo ang hindi naman sila abi madakpan. So amo ning ginahingo naman diri nila ang mga nagabantay sa port nga doble i-check gid especially ning mga cargos, mga salakyan abi Bombo Cham agud nga hindi na gid makasulod diri man sa bahin sa Iloilo City Bombo Cham. So subong amo na ang ilang monitoring although nga mahagan-hagan posible base sa mga masunod naman abi nga semana or binulan kung makapangita naman sila sang paagi nga matulotawhay abi ang ilang agyan Bombo Cham base magduging naman ang illegal nga droga which is amon ang ginalikawan subong sa bahin diri sa City Drug Enforcement Unit pila man bi katapo diri naton sa kapulisan City Drug Enforcement ang Station Drug Enforcement Unit diri man sa may Iloilo City Bombo Cham. Pabati bala naton ato nang interview kay Police Captain Ryan Christ Inot ang Chief sang City Drug Enforcement Unit. Sila nagbantay karado, nagstricto sila ma'am. Kay palaan nilang nakuha ang ilang stock nga para tani diri sa mga probinsya, kung di probinsya mga ni o sa city. Kaya hindi ka maibatumod no kung hindi totally ibagsak to. So medyo kapamahal ng ila supply subong amo na nga supply kita nga makasilat sa ila subong kay stricto man sad sila sa ila pang tagaan anay nga mga parokyano nila ma'am. Kunang ma'am dako to nga effect man mo kay dako man to nga kantidad or volume sang gas tani nga kung magsulod man to diri sa aton
So amo na nga effect. Pero ang amo na notisyaran ma'am, nag-monitor man namon, nangita sila subong sa nga iban nga makuhaan tagid na source. Isa man lang to ka source so subong kina amatamat man nila nga mangita sang makonikan ma'am sa iba. May coordination naman kita sa mga ibang agencies ma'am. Pero ang pinapangabay na naman sa pinaka-main agencies sa in terms sa mga pagtabok ni isang mga kargamento, ginapangabay naman sa ila nga ma-check kita ni kung may mo istriktohon na pag-check ang mga dagko nga truck, kung yun sa mga private na salakyan nga nagsulod sa area ta. From the previous sir operation na hambal niyo diri sa bahin sa CDE yung nagahalin sa sagwa sang Iloilo City or Western Visayas, mostly nagahalin dito sa may NCR or diin man nga bahin sa pungsod Pilipinas. Ito ni sir sa mga situation or circumstances abi sir? Actually, most likely no kanag-anan sa amon mga nagkadrakpan. Ang ila ginatumod nga galidan sa ila illegal items isa NCR sa Manila. So kita nagapati na gid nga ang aton area is transshipment lang. Wala gid ni diri sang dagko nga mahambal ta nga may laboratory o mga drug lord nga dagkoan. Kaya to dito kadaghanan ang mga source. Sila lang na may mga tao lang sila nga trusted diri mo nga amo ila ginapalihok. So makambal kita sir ang mga ginakuhaan amo man ni ang nagpadala diri amo to sa ang nadakpan. I mean ang operation nila. Isa lang siguro to sa mga kabayo no or carrier may arap hindi madula sa aton probability nga may arap yun sa ibang tao nga ginasugo no ang iban man nga linya ma'am. At tuya sa isa lang to ka linya ma'am. May arap yun na iban. So diri ayhan sir amo ni makahambal kata nga mahaganhagan ang paggamit or pagduging sa illegal nga droga diri sa city sir after what happened. May posibilidad ma'am magagahangan anay kaya balaan mo dako itong kapindihan sa ila. Pero kung makakita naman sila sa bagong nga linya or bagong nga kuhanan sa source, mabalik naman na liwas sila ma'am. Pila sir how ang baligyan ay isang illegal nga droga nga makasiling kata nga do nagmahal siya originally before the recovery sir? Kay sa subong ma'am, nagkapatigayon ng kita sa mga transaction kag possible operation. Pero daw mabudlay yung kita kay ang aton mga target is galit kawanan sila sa panagbo ang iban. Ang iban hindi anay mag-transaction kaya daw may konti ilang mag-usang hagan-hagan. Previously sir how pila ang dubulto abi sang illegal drugs diri sa city and after subong sir pila na? Dati ma'am kung diri lang sa city may kung halin din sa pinaka-source may ara 4 mil 4,000 to 6,000. Subong dasaka sila 7 to 9 kaya tungod sa gamay ang source gamay supply. Bombo Champ, si Police Captain Ryan Christ Inot ang head sang CDEU. Way pa man gani mabalaan kung may porsyon gid man nga masulod diri sa syudad sa Iloilo but sandig sa monitoring sa CDEO do dako punong epekto kay do amo sining nangin sitwasyon nagmahal ang per ano ganito per bulto 2 grams pero pambacham. Okay ining bulto per bulto kag last time to kan dito sa bahin miara nga ginbaybas sila nga nagakwa dito sila sa may Bacolod 4,000 tapos ibaligya diri nila sa may syudad 12,000 bombocham. Baw 8,000 gid nila nga ginansya? Amo na nga dito sila gakwa mostly sa sagwa sa Iloilo City kay dito mas barato kung dalon diri nila baligya nila sang doble sa presyo bombocham. Grabe man nga ano ganito no? Ang transaksyon na sa illegal nga droga bombo Pauline no? So, isog lang ni kapital? Exactly. Oo, pero ti kung manakpan ka, ti, siyempre, preso ka agad. So, alright. In si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. No, ti amo na ning kalakaran sa karon diri sa pungsod na Pilipinas daw kasubong nga nagbalik naman ang paglapta sa illegal sining nga droga. Hamakon mo sinimo ya banwa ding imo kakita nga sa isang kasalakyan
makarecover ka sang 816 milyon nga balor sang illegal nga droga. Kag as per information gani naton banwa na buhinan adto kuno before pa man nga makaabot sa port sang Mindoro. Kag ang next destination niya sinibanwa wala pa matumod pero most likely may portion gid kuno dito nga kabahin sang 816 million pesos ka balor sa illegal nga droga ang para diri sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Inisandig sa aton sini iyang pagpropamangkot man sa pila ka mga katapo man sang drug enforcement diri sa bahin sang Rion 6. Kaya kung natabo sini Banwabaw, tidamo kung tani naman ang supply sa illegal sini ka droga. O pila naman ka mata sini kung tani ang magtulorong bangod iyang ati malango sa igo sang Shabu. O ngati way gid sang kayuhan nga madulot kalainan gid lamang. O gani ngati thumbs up sa mga katapo sang aton sini drug enforcement sa bahin iya sang Rion 6 partikularmente diri sa bahin sang syudad sang Iloilo probinsya kag sa Bugo sini nga rehiyon sa pagpadayon sini nga kampanya batok sa illegal sini nga droga. Keep up the good works mga sir. 2 minutos na nakaligad sa tak na alas 2 standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Oy mga kabombota, hingaw-hingaw kung mapadulong mo diri sa may downtown area dapat nakahalin na kamo sa inyo nga lugar sini kagaina pa or bisan sa piyak lang kamo sini nga distrito kay lauman ang pagpugok sang dalagan sa trapiko bangod man sa pila ka mga patigayunon sini nga mga aktibidades diri sa bahin sang city proper area. Ara dira ang kick-off rally sang Uswag Rai sa Arriba. Now, kag subong man ang mayara sa patigayunon man nga daw isa iya ka karavan ang mga supporters ni former President Rodrigo Duterte. Kag dito inis na matinlipon man iya sa Harop or Lapas sa Public Plaza. Nagdubo-dubo ang hit index naton pero sa gyapon ang mabatsyagan tanga kapaang sang panahon sa gwa karon ang hindi hamak dapat magbalon sang kalo payong kag subong man balon gid sang tubig. Ini mo lang mo ang kurman bombot siya mablanco vergabilin sa imong sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay. Pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong
ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo, sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine sa Friday edition sang kahapon lamang program last Friday para sa bulan sang Marso. Kag sa aton mga Catholic devotees, of course you know, no? Today nagahiwat kita because Lenten season na, may Via Cruces. 19 minutes after 2 o'clock, how many days to go before Election Day? Nagalupok, 45 days to go before kita nga mag-cast sang aton nga mga boto. Today, may I just remind ang aton nga winner, si Jocelyn sang 5th District. Buwas na ha. See you here sa Bombo before 2 p.m. I hope available ka gid kag makabitbit ka ha sang imo nga ginpa Xerox 2 copies sang imo nga IDs. Salamat sa aton nga mga viewers dira sa nga nagatutok gid. Salamat man sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati ara lang sa ilatag sa ka mga panimalay. Nagapahuway-huway, naga-relax, pa-chill-chill lang. Ano bang himuon mo? Kay mainit, di ba? So, pahimuyong. And see to it nga may bit-bit ka dira nga tubig. Hydrate, hydrate, hydrate. This is Tita Regine. Today, magpapadayan kita sa pagdulong sa inyo sa mga ginakalingawan natin, ng mga kasaysayan. And I hope one day soon, ang imo naman istorya
ang aton mabasahan diri sa kahanginan. Gani, sulat na sa imo nga mga kasaysayan, email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then you send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang ambahanon from Jose LG Fuentes. Panumpa, welcome sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nag-ambak-ambak kalipay kutob sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kiring gugmang way sama. Sakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, kay kita usa na. Kay kita usa na. Jose LG Fuentes. Panumpa para sa inyo. Good afternoon mga kabombo. Again, this is Tita Regine. Mabasa na kita sa mga kasaysayan in store for us sa saning hapon. Good afternoon dira sa aton nga mga suki, nga mga pagtagpalamati sa area dira sa Dumanga. Salamat gid for tuning in every afternoon. Aring sulat ni Senior Citizen of 3rd District, my ever dearest Tita Regine. Hi and good afternoon mga KLP lovers, especially sa imo, Tita Regine. My 2 letters were read last March 17 and 18. First letter, tanan. Amo ini nga nagaplano ako nga magpa-city tomorrow, kag gintagaan ko gid anay time nga magsulat before ako mag-sleep. This is your Zulki sa imo very inspiring program, ang KLP.
Tawagan lang ako sa akong nga code name nga si senior citizen sang 3rd District. Ini nga ako share this afternoon mga pagpasalamat ko ini sang mga blessings sa akong birthday last March 15. Belated. Doon sa lang ako nga nag-retire, nangin 1 year na ang nakalipas. Diri ako nag-celebrate sang ako nga 61st birthday sa 1st District sa amon gid iya nga hometown. Bala mo Tita Reg, sang 1 year before ako mag-retire, diri ako anay nagapuli-puli. Due to sa akong tuhod nga nagasakit, may maintenance na ini. Kag I was advised by my attending physician nga hindi ako pwede magtindog more than 2 hours. Amo man ang pagpungko. Kamahal pa sinisang akong nga bulong. Kag gina every other day ko nagani. Kaya ang isa ka bilog bala 62 pesos. Discounted na ina sa akon nga senior citizen card. So every month, may share gid sina permi ang mga butika. Isa ka pa napagaliin mo sa mga pharmacies. Ang balay na day ate, kami sang duha ko ka sister ang nag-estar. Ako iya, nagapauli lang sa 3rd District. 1 week or kung may mga meetings ako, 2 weeks. Nalipay gid ang sister ko, kay ari ako sa ilabalay. Kay mahilig ako iya magpanghimos. Kay duha ko ka sisters, medyo hindi nila hilig. Konforme lang sila, kung gairinano lang amon balay. Ako, hindi, kuya kasaho sina. Nga abutan ka bisita, ang balay wala mahimos. Kag isa pa, nagatudlo man ako sang katekisis. Hindi mahimo, nga wala ako bisita permi. Tapos Sunday Mass, may meeting kami nga mga katekists, so amo ina nga dirigawa ako gatiner sa 1st District. Magpuli ako didto sa balay sa 3rd District, damo naman akon hirimuson. Lalaki nga daan, amon anak, kag bugtong pa, naanad lang kasalig, halin sa una, medyo pampered ko gid ini siya. So ako nagaobra sa mga needs, kag nag-attend sa mga meetings sa school. Amo ina, nga hasta subong, ako gihapon nagapanglaba sa mga uniform sa mga bisti niya sa sulod balay. Si Madam, ang wife niya, busy ni siya permi, busy man sa iya business after duty sa hospital. Muna, nga ako gid ang tanan nagasalo sa mga responsibilities niya. Mayo pagani sina, kung ga-duty ako kay isa lang obrahon ko. Pero pag sa balay, halos tanan, makita mo tanan. Adlaw na ako sina makapungko sa makina para sa mga talayon ko. Kapoy doon ako Tita Reg. Tapos luto sa amon pamahaw, kadto naman ako sa ralabhan. Ay ano-ano, manang domestic helper sa Saudi man. Sige lang Basta ang akong purpose sa pag-obra, nga ihalad ko lang sa Ginoo ang akong daily routine. This coming school year, I decided na gid sa akong handom nga i-continue ko pag-gid ang akong pagtudlo sang katekisis sa high school. Sa pihak nga barangay na Tita Reg, kaya ang ginatudloan ko subong, elementary, lapit gid ang school sa balay ni ate. Gali, wala ko na mention earlier, ang family gali ng day ate, sa Guam na sila tanan. Amo ina nga kami ang tawo sa ilabalay. Gusto ko gid magtudlo sa high school para may pulos na gid. Kaya syempre, mga estudyante sa high school, medyo may buot na compared sa mga elementary diri sa amon. Mga 1.5 kilometers salin sa balay, pero okay lang ina. Basta, matuman ko lang ang akong desire sa pagtudlo. Ibalik ko sa akong paghiwat sang ika-61st birthday ko. Damo gid ang akong blessings nga nabaton. Wow! Gipadala na ko groceries, amon ina allowance for 15 days. Tapos March 14, nag-video call sa akon ang husband ni ate nga mapatakod ako kuno wifi kay siya na ang magbayad sa monthly dues. I'm so happy gid Tita Reg. Amo ina ko no ang iya nga birthday gift sa akon. Kanami lang gid kay siguro worth man gid ako nga magbaton sina kay ti happy gid sila nga diri ako sa ilabalay. May ara man naghatag mga gift sa akon. Nagsimba man ako, kag everything, ginapasalamatan ko ginana kay Lord. Siling ko sa akong kaugalingon,
I-devote ko na lang kay Lord ang ako nabilin nga kabuhi. Amo ina nga ma-serve gid ako sa iya sa Holy Mass kag mag-educate sa mga bata. Sa subong manog closing na, medyo makapahuway anay ako panahi kag sa June opening of classes naman sigurado. Tambak naman sining akon nga talayon. May blessings na. Sabi mo, Tita Reg, wala, agad ko mamag-o sa akon nga pag-retire. Kay sige, makugyapon ubra sa akon nga talayon. Nagakalingaw gid ako, especially nga nagapamati man ako sang drama habang nagapanahi. Kay nagapasalamat gid ako kay Lord sang talent kay ginhatag niya sa akon. Napuslan ko gid kay makabulig pa ako sa mga estudyante. Wala ako swerte sa akon board exam, Tita Reg, pero may plano gid si Lord para sa akon. To proclaim the good news gali ang gusto niya para sa akon. At least, na-experience ko man being a teacher sa akong nga pag-practice teaching sa secondary level. Working student ako sa dito. Kag wala man abi ako time mag-review sa amon board exam, muna nga bitin ang results ng teacher's board exam ko. Gamay na lang tani, kag mag-passing, Tita Reg. Pero no regrets man ako. Maano abi ako, kay ga-work ako sa ospital. Tapos salin sa night duty, ma-practice teach pa ako. Importante, natapos ko ang duha ko ka kurso. Wow. So napuslan ko gitanan. Hasta na lang anay diri, Tita Reg, makatsyempo naman damo pa ni akon mga experiences. Salamat gid sa imo pagbasa sining akon sulat. I am praying for you always. Kind regards to all Bombo Radio staff kag sa mga suki sa sining a wonderful program ang KLP. I am senior citizen of 3rd District. Birthday celebrator gali ikaw, senior citizen for the month of March. Ti belated happy birthday gid ha. It was a Saturday. Perfect time para nga mag-celebrate, tama ang maka-attend kay ti weekend, di ba? And you are telling us very happy ka gid, damo nga mga blessings ang imo nga na-receive. That is because no, I feel nga ikaw, you're also a blessing to others. That is why, no, what you give nagabalik gid sa imo. And isa pa nga ti namutaan ka gid sang imo nga magulang kag sang iya nga husband because daw bukid siguro no ang ilang pagsalig nga ikaw dira ang nagadumala sang ilang panimalay. So that means you are really taking good care of everything. The house kag ang tanan no inside the house kag ma-upkeep mo gid, ma-maintain mo gid ang katinluon especially. And so that's why I'm very thankful sila sa imo. And yes, continue doing what you love to do, and that is proclaiming the Word of God. Pinaagi man sa imo nga pagtudlo, katekises sa mga estudyante and kabay, ha? Nga ti tigayo na gid ang imo nga ginaplano nga magtudlo man sa mga high schoolers. God bless you also, senior citizen of 3rd District. Salamat, kid. It is now 34 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita with more stories to be shared with you. Dire lang sa kahapon lamang program. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tiyon kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic, nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tiyon si musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa kagtanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste, kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work.
Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kun pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako Kada 30 KLP, it is now 2:47 in the afternoon. Ari naman ang experience kagluyag i-share sa aton ni Jen sang Iloilo. Dear Tita Regine. Good afternoon kag sa mga listeners mo. May i-share man ako nga kahapon nga hindi ko malipatan. Umpisa ako nga naglakat sa abroad bilang OFW sa tong year 2000. Nagpa-Singapore ako. May 3 ako kabata. Nasa high school sadto ang panganay ko kag ang ikaduha. Ang ika-3 ko ara sa elementary. After 4 years, nagpuli ako kag nagpahuway 1 year. Year 2006, naglakat naman ako sa Hong Kong. Ang 3 ko kabata, ginbilin ko sa husband ko. Kag dito ako nagdugay, hasta naka-college ang 3 ko kabata. Hasta ako year 2017 sa Hong Kong. Likom sa akon, wala gid ako kabalo, na nagbisyo ang bana ko. Sang year 2012, nag-umpisa na gali husband ko sa iyang bisyo. Naging madulom ang kabuhi ko na nag-umpisa siya selos sa akon nga bisan wala ko nahimo. Ang tanan, ginlikom ko na lang. Sa isip ko, kay malayo ako sa pamilya ko. Kada bulan, kapadala ako sustento sa mga bata ko, kag wala ako kabalo, kag ginahimo ka husband ko. Sa pihak sini, gutom mga bata ko. Amusad to, ginpapauli ko ang 3 ko kabata sa akon nga mga ginikanan. Ang bana ko, nagbisyo, may babae, kag palainom. Ang ginapadala ko nga allowance, hindi makaabot sa 3 ko kabata. Tama kabudlay, Tita Regine, ang sitwasyon ko dito sa Sagwa. Kaya, nangin emotional ako, kag hindi ako makatulog permi. Ginapangamuyo ko lang ang mga balita. So, importante, 3 kabata ato sa akon nga parents. Ang husband ko, upod sila, nagpa-Manila, kababae na. Nagpauli ako halin sa Hong Kong year 2017, kag nagpahuway-huway, pero ginisip ko, wai pa ako kaugalingon nga balay. So nag-apply ako year 2020, pakadto sa Saudi. Natapos ko 2 years, nahimo man ato, bisan gamay lang ang balay ko. Sa subong, tita arin ako sa Iloilo since last September of 2023. Ang 3 ko kabata, tapos na sila sa college. Kag may obra na sila. Kag ang husband ko, ato sa Manila. Dito sila, upod sa babae niya. Mga 13 years na tita, ginbulagan ko siya. Hasta na lang din ni Tita Regine, ang akong nga sulat. Salamat sa pagbasa mo.
kabay makahatag man sang leksyon sa mga OFWs kag sa mga tagpalamati mo. Ang akon nga kahapon lamang, ginapangamuyo ko na lang initanan. Sorry sa handwriting ko ha, pasmado kamot ko. God bless sa imo tita, kag sa tanan nga mga tagpalamati. Ang tagpadala, Jean, sang Iloilo City. Kasayang no, when namin natani nga ti may madugang ka sa inyo nga pagpangabuhi kung nagtarong lang sa mister. Kung ginhimo niya lang no, ang dapat nga iya nga himuon bilang siya ang nabilin nga mga ginikanan diri sa mga kabataan. Pero ti nangin very weak siya, nangin mahuyang kag nadalagid sang temptasyon. But sa imo naman nga bahin, I'm sure nga happy ikaw, no? Bisan nga amo pa sina ang natabo because nakita mo nga nagmihura sa imo nga mga kabataan, ang tanan nga pagpangabudlay mo, ang tanan nga mga pagsakripisyo mo, ang pagpalayo mo sa ila. Now, they are stable, may mga trabaho, and I hope ikaw, you are also moving on. Kag you are also trying to be happy sa imo subong nga sitwasyon. Ti si Lord na lang bala, no? Sa imo nga mister. Let's hope one day nga ti makarealize siya. But you said, ti nagubdanay gid sila sang babae niya dito sa Manila. So sa imo na lang nga bahin. Try to move forward. Okay? And make your children as your inspiration to also be happy and do things nga mga makabuluhan so that you'd also find purpose sa imong nga pagpangabuhi. Salamat gid sa imong share diri Shen sang Iloilo City. We have 8 minutes before 3 o'clock. Luya ko na lang diretsuhan ining sulat from Lola Amparing. Sa inyo tanan nga mga listeners, letter senders, mga members ng Bombo Radio, kag sa imo Tita Regine, ginatamya ko gid kamutanan sang maayong hapon. Kung tani gusto ko nga magpahuway-huway subong, pero ginapilit ko ang akong kaugalingon sa pagsulat. Ang luya ko i-share sa imo karon, ano tungod bala sa lain-lain nga mga na-experiensyahan ko. Kagkaron, abi mo, permi panagabalik-balik sa akong kaisipan ang mga nagalatabo. Abi mo, Tita Regine, gina-insomnia ako kung akong madumduman. Salamat gid kay permi 7 to 8 oras ang ako niya pagtulog. Pero abi mo, last night, way na ako yagin tuyo. Ti liso lang ko nga liso. Wala gid ako gin tuyo. So, tita, after 10 p.m., nag-take gid ako sang bulong. 1/4 lang sa isa ka tablet. Pwede man 1/2 sang tablet, pero gin-take ko 1/4 lang. Baw, tita, kanami sang tulog ko. Kung siguro, mga 7:30 or 8:30 na ako nga nakabangon. Abi mo, Tita Regine, may ready gid ako yung bulong for anxiety. Bawal na gamot, nga hindi pwede baklon kung wala ka reseta sang doktor. Di maayo, tita, kay nagkakatulugan man ako. Kag nagsulod sa akong isip, ining parte sa mga admirers ko sadto, tita. Sumudama ako sa mga admirers sadto, sa teenager pa lang ako. Pero abi mo bala, bisan isa sa ila, wala ako sa may nabatian. O kung nagamba sa akon, ngati may pagigugma sila. Or may luyag sila sa akon. Tita, mga gustong-gusto ko ginto yung babatian, tani, no? O kung nahambalon nila sa akon, inang matutuod, nga ginapitik sang ilang nga kasing-kasing. Or ang matuod, nga ilang nga nabatyagan, nga paghigugma. Kung bala, tuod gidman, nga ginahigugma nila ako. Pero tita, daw wala ito ko sa nabatian o pagpahayag sang ilang nga paghigugma. Siguro kay teenagers pa lang kami, kag ginakulbaan nga maghalalambal o maghahambal sang ara sa ila tagipusoon. Nadumduman ko lang, ulupdanay lang kami, istorya-istorya, masyar-masyar, puro pa siplat-siplat lang, o gamay ang turok-tulok, tanda sang paghigugma. Tita Regine, do sa wala kita kong dumduman sa mga pahayag sang gugma sa akon santo. Pero balaan ko lang nga may luyag sila sa akon. Kay actions speak louder than words, agali. So pag-ibig lang sa tingin. Tita, akon lang mahibaloan nga may luyag sa akon kiti permi bala nagasunod-sunod. Nagapamasyar sa balay, nagahatag mga Valentine's card o kung Christmas cards.
Kag kung ano-ano lang nga mga pagkaon. Tita, kung wala klase, nagadululungan ang sila pamasyar sa balay. Kung ara ako sa garden o sa kanal nga nagaobra, bulig man na sila. Wala, gani ako yung nagapamerienda sa ila, kati bisan, kay wala man ako kwarta. So tita, bisan masiling sila nga, amparing, dako gid ang luya ko sa imo. Nagwapahan ako sa imo, kay tama kakabuot, maugdang, mahinhin. Lalong-lalo na namian kami sang malaba, kag kulot nga buhok mo. Iba nga admirers mo siling abi nga, Nini, ang akon nga pagtamod sa imo, daw bituon ka sa langit, na kumikislap-kislap. Araw-gabi, ikaw lang, Neni, ang ginahanduraw ko. Pero hindi ako makatulog kung gabi, kay ikaw lang ang sa isip ko, kag-ara ka sa sulod sang kasing-kasing ko. Kung kabalo ka lang, ang tunay na pag-ibig ko sa'yo, sana maawa ka sa akin. At bigyan mo rin ng tunay na pagmamahal, Neni Amparing. Kung balaan mo lang, mapatunayan ang tunay na pag-ibig ko, sana maawa ka, unawain mo at tanggapin mo para masisihan ang aking damdamin. Ang aking pag-ibig tunay, parang tubig sa tuburan, nagailig, nga diligid mapunggan. Kung di ka maluoy, nagiging malungkot ang buhay ko. Abi mo, Tina Regine, may isa ako ka-admire sa college, nga classmate ko sa English, na subject, sa itong mga 1950s. Totally, tita, 100%, lagi ko yung magdumdum. May luya, galit siya sa akon. Best friends lang kami sa do. Tungod nga mga extra talent, permi siya yan nagapungko sa akon likod nga pulungkuan, kag permi ako ginatudloan kung ginatukso ako sang amon professor. Sa ulihiran tita, nagumpisa pumasyar sa balay, kay taga Santa Barbara man. Ti isa lang naghambal sa akon nga naluyag siya, halin pa sang college kami. Siling niya, ginahipsan niya lang, ginatago, gintiis lang, kay siling niya hulaton lang niya nga makagraduate ako. Tita, sobra-sobra ang kaalam, kay sang ulihi, naging UP professor dito sa Manila. Medyo disappointed siya sa paghigugma. Kaya ang sabat ko, hindi ako magnobyo-nobyo. Friends lang kita. Kay breadwinner ako sa amon family. Tita, disappointed gid siya. Kagway na nagpamasyar sa balay. Sa ulihi, way na kami nagkilita ay. Wala man communications. So, wala nagdugay. Nabalitaan ko na lang. Gin-paralyze. Siya, no? Ang iyang lawas, kag napatay. Pero sa tong buhi pa siya, bisan nga paralyzed, naga-wheelchair lang. Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagtuturo. Tita, pag alam ko, pag sang nabalaan ko, naginulsul man ako, ngaway ko ginbaton ang iyang paghigugma. Tibiro mo 2 years in college, nga magkaupod kami, gintago sa akon ang tunay na damdamin niya. Tita, ang pagsisisi ay palaging nasa huli. Until here, love, kisses, and prayers to all, especially to you, tita, and family. May God bless us all. More power. To KLP, salamat yid. Lovingly yours, Lola Amparing. Lola Amparing, no reasons to be anxious. Kung abuton ka sang amo sinano, di ka katulog. Pungko, kag magsulat, di ba? Amo nang imong pang-relief sa imong kaugalingon. Nagkaka-relieve ka whenever nga makasulat ikaw, hindi ba? Tapos, mga beautiful memories, mga fun and exciting memories ang nagabalik sa imong kaisipan. Sige, good health, good permi ha, Lola Amparing, dali na lang ang April 11. Manog 96 years old. Grabe. Salamat, Gid, kung sa inyo mandira, mga kabombo, for your stories to be shared diri sa kahapon lamang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and send it sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man, idulong Gid personally diri sa istasyon sang Bombo. Who knows, basi sumalangay pa kita. Magkitaay pa kita. Hindi bala. Magasunod na ang inyo naman mga paborito nga dramas every afternoon diri sa Bomboradio Iloilo. Tuyang Ermitanya after KLP, tapos Provincial Jail kag ang Dear Diary. So paurok, enjoy the dramas.
See you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo and hopefully we will have Jocelyn tomorrow sa 5th District. Kabay makalabot kay diri Jocelyn. Maraming salamat sa liwat sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.